isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. In Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Paingaga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 8 sa bulan sa Nobyembre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sila Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 47 days to go before Christmas. Kagkaroon, mga kabombo lito kita sa aton sa mga headlines sa balita lokal. Traditional jeepney sa Bacolod nga wala sang prangkisa magabalik na sa pagbiyahe subong nga adlaw. Pinuno sang Land Transportation Office Bacolod City nagpatag angot sa operation o batok sa motorized vehicles kahapon. Samtang mga opisyales kag anay opisyal sa Bacolod City nga kaupod ni Mayor Alfredo Albi Benitez sa pagbakasyon sa Japan, gilayon nga nagpa-swab test kag nagpaidalom sa isolation. Irrigators Association Congress ginpatigayon sa Bacolod. Samtang balita national, Pilipinas nagaplano nga mag-import sa mas barato nga abono nagikan sa pungsod China. Food kag energy security talakayon ni President Bongbong Marcos sa APEC Summit. Samtang Senado nagaplano nga i-ratify ang 2023 national budget antes matapos ang bulan sang Nobyembre. Balita international, Tanzania naghatag sang emotional nga tribute sa mga biktima sang plane crash sa weekend. Billionaire nga si Elon Musk nagpanindugan niya dapat suportahan sa mga Amerikano mga Republican sa midterm elections. Balita espesyal sa patos nga ginapatian makapadasig sang lakat sang 250%, 250% ginpagwa na sa publiko. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagsaka sang 1 peso and 40 centavos subong nga aga. Presyo sang diesel nagnubo sang 50 sentimos. Samtang balita sa inampang bouldering Asian Cup nga ginpasakupan sa mga atleta nagikan sa Hong Kong, India ka Pilipinas, gin-host sang aton pungsod. Sa balita sa entertainment, application process para sa Miss Universe Philippines 2023 ginbuksan na sang Miss Universe Philippines organization. Amoy ato mga kabombong aton sininga mga headlines kagkaron. Lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sininga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapaunang nga mga balita lokal sa detalye, magabalik na sa pagbiyahe sa mga daw ang mga traditional jeepneys sa Bacolod nga wala sang frangkisa. Sa interview sang Bombo Radio kay Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o kunang undok nga nagapati ini nga sila ang gina-isolate, gina-intimidate, kag gina-bully sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTF
LTFRB 6 kag sumuhan sa Land Transportation Office ukon LTO sa ginhimo nga anunsyo na tuloy sa pagtsekar sa mga papeles sa mga public utility jeepneys sa Bacolod kapon. Sunod sa kay Malakad, sila ang ginatagan na sa authority nga magbiyahe tubtob Marso tuig 2023. Kag naka-meeting naman gani sila sang tilikdan kaupod sa Mayor Albi Benitez kag Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Transportation, kung sa diin magapalan anay sa pagbiyahe ang mga traditional jeepneys bagod hindi nila luyag nga madamo ang magutman. Sunod sa iya, gintiming lamang nga wala ang alkalde mangudyara ini sa Japan ka nagdangop ang mga operators sa bayan sa modernized jeepney sa LTFRB Region 6 sang tilikdan na Domingo nga hindi nila masarangan nagkapin 30,000 ka pesos tubtob 40,000 ka pesos nga baleran kada bulan gani ila ginalaot ang mga traditional jeepneys agud sila ang makabawi. Sunod sa kay Malaka, dapat wala na nagpagwa sang press release ang ahensya nga sila ang magatsekar magud ini ang nagapakita nga daw kaangay sila ang nagapamahog tag nagapang intimidate. Kahapon, nagpadagayon sang untat biyahe ang pila ka mga traditional jeepneys sa syudad nga wala sang franchise matapos ang anunsyo sa LTFRB 6 nga inspeksyon. Sunod sa kay Malakad, subong adlaw magabalik na sila sa pagbiyahe tag kung sila ang pagadakpon gidman iga-surrender na lamang sa maini ang ilang nga mga jeep kag igarahe sa LTO bilang pagpakita sang under protest. Well, ang amon konsubong, ang amon marching order, mabiyahe kami tanang kakundak po, under protest na lang, kag galon dito sa lakyan, isurrender na lang sa opisina sa LTO, no? Mag 8,000, bisan mag 2,000 na nakumadak pa nila, buwas 2,000. Igarahe tada sa LTO, kay gusto ta mangin law-abiding citizens, no? Kag dira nato ni under protest tanan, nga dakop under protest tanan. Kabay sa magpag ni Diego Malakad, Secretary General sang UNDO. Samtang inatag sa pinuno sa Land Transportation Office o LTO Bacolod City nga regular operation lamang ang ilangin patigayin kahapon nga adlaw baliskan sa nagagwa nga impormasyon nga mayara sila sang patigayunon nga one-time big-time operation. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Renato Novero, nag-roving sila kahapon sang aga antes pa man nagplastar sa isa ka mall sa syudad sa Bacolod kung sa diin may ginparahan sila nga pribado nga salakyan, motorsiklo, tradisyonal nga mga jeep kag modernized jeepney agud nga tsikero ng ORCR kag franchise. Suno kay Novero, madamo na sila sa nadakpan kag isa na diri ang traditional jeepney nga nagabiyahe sang Singkang Airport bangod expired na ang ORCR kalakip na ang prangkisa kag wala man ini nakarehistro para sa modernization. Magluwa sa gin-impound nga ang jeepney unit, ginkuha pa ang lisensya sa driver. Suno kay Novero, ang PUJ units nga madakpan nga wala sa nagakaigo nga papeles kaya nga isang prangkisa kag naga-pick up pa sang pasahero ang mahimo nga makabig nga kolorum. Hindi na ini nga na ang mga ini makabiyahe kag magabayad pa ang mga ini sang multa nga 120,000 pesos. Ginpaig man sila nga wala man sila sang pili sang ginapang dakop bangod bisa ng mga modernized jeepney nga wala nagasuksok sang seatbelt ang driver kag hindi rehistrado ang konduktor ang ginadakop Manila. Suno pa sa pinuno sang LTO Bacolod, masami man sila nga nagapatigayon sang kaangay nga operasyon. LTO, doga pang dakop. Why pili to physical, private, modernized, hindi siya amang gani operation ko damo kasi na applyan ginapan sa applyan balik kay siya kay na traditional siya kay why siya impounded siya. Siya kaagi pero ang application niya do unregistered. Ang kabayan sa pagpayag ni Renato Novero, ang pinuno sang Land Transportation Office Bacolod City. Samtang giliyon nga nagpa-swab test kag nagpaidalom sa isolation ang mga opisyales kag anay opisyales sa Bacolod City nga kaupod ni Mayor Alfredo Albi Benitez sa pagbakasyon sa Pungsod, Japan. Kahapon, ginanunsar ni Benitez nga siya ang nagpositibo sa COVID-19 matapos ang bagbakasyon sini sa nasamit na Pungsod. Ang alkalde ang nagpaidalom sa swab test bilang kabahin sa protocol sa pagpakikita sinikuntali kay President Ferdinand Bongbong Marcos
Jr. Mild lamang ay sinibatyagan nga sintomas kag siya ang yara sa karon sa Manila. Sa interview sang Bombo Radyo kay Attorney Cesar Distrito, matapos ay baluan nga positibo sa coronavirus si Benitez, pag-abot sa mga ini sa Bacolod City kahapon sang hapon, sila ang gilayon nga nagpadulong sa Bacolod Arts, Youth and Sports Center o kon Base Center agon nga magpa-swab test santo sa protocol sa Interagency Task Force. Suno sa kay distrito, wala sila sang may ginasufren nga sintomas apang bilang precautionary measure, sila ang mag-isolate sa sulod sang 7 kadlaw, positibo o kung negatibo man ang mga resulta sa ila sini nga swab test. Kaupod sa alkalde sa Japan ang Team Ascenso, ang gilakipanan ng distrito, Congressman Greg Sataya, Councilor Stadi Saison, Al Victor Espino, Vladimir Gonzalez, Jason Villarosa, Calao Pentevilla, Simple Distrito, Sila Flor Pausi, former Councilor Sonia Verdeflor, Bart Orola, former board members Patrick Lason, kag 11 ka mga punong barangay. Nagpasalig sa distrito sa publiko nga sila magasunod sa protocols, agod nga masiguro ang safety sang publiko. After learning si Mayor Alpi was positive for COVID-19 after siya nagpa-swab test, he decided to also do the same. No, we assured the public nga considering that Mayor Alpi was with us in the group, kag tungod nga exposure kami, we will abide with what is the protocol stated under the IATF. Ang kabay sa pagpayag ni Anay Konsihal kag Abogado Cesar Distrito. Samtang ginengganyo sang administrator sang National Irrigation Administration o kon NIA ang mga Irrigators Association nga halungan kag hatagan sang balor ang tubig. Kadungan sang ginpatigayon sang Irrigation Association Congress sa Sugarland Hotel, Bacolod City kahapon, kung sa diin 160 ka mga Irrigators Association sa Negros Occidental hag Panay o kon 250 ka mga individual ang nagtambong. Sa speech ni National Irrigation Administrator Benny Antipurda, sila ang mas mangin innovative kag ipalabot sa next level ang ilang mga tikang, agad niya masiguro ang nga ma-deliver sa mga mangungumang ilang mga kinahanglanon, ilabi na ang patubig. Sunod sa iya, kung wala sang patubig, wala sang Department of Agriculture, wala sang ibaligya ang Department of Trade and Industry o kung DTI, kag wala man sang National Food Authority. So diri dapat nga tumanon ang tinaga nga save water. Bangod ang tubig, amo ang kabuhi. So diri dapat nga siguruhon niya ang tubig ang wala sang polusyon, wala ginahabuyan sang basura kag wala sang hilo. Naghingyo manini nga magtukod sang right of way and signed accusation nga mo ang mag-aareglo sa mga problema sa bahin sang right of way. Now, we will be more innovative. We will move to the next level to make it sure na ma-deliver natin sa ating magsasaka yung pong kanilang pangangailangan, which is patubig. Alam nyo, kung wala tayong patubig, walang ulan, wala rin DA, wala rin tutulungan ng land bank, wala rin ibebenta ang DTI, wala rin NFA. Ang kabay sa pagpayag ni National Irrigation Administrator Benny Antipurda, samtang ginpayag ni Acting Governor Jeffrey Ferrer nga handa ang provincial government nga magbulig sa mga irrigators kag mga mangunguma sa Negros Occidental kung anuman ang ilang kinahanglanon. Suno kay Ferrer, ginapalabot sini sa kay Antipurda nga nabaton sini ang mga feedbacks nagikan sa mga irrigators kag mangunguma sa probinsya. Nagapati ang Vice Gobernador nga isa ka paagi agod niya makadunggang sang production ang sang bugas kag iban pa nga mga pananom, amo ang tubig. Hindi lang niya siling ng pagtatapos nilipatan tatanan, which amo man na ang gindiscuss namo ni Presidente, how can we have this program to add more production sa mga farmers ta. So that is one way nga patubian gid. Ang importante sa pananom ta sang bugas sa mga iban ang tubig gid. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Acting Governor Jeffrey Ferrer. Samtang ginaaligar nga nag-suicide ang 24 anyos nga security guard nga nasapuan nga nagahamyangon kag dugoon sa sulod sa isa ka pawn shop sa Maydalan, Babini, Barangay Zone 12 sa siyudad Santa Lisay pasado alas 3 kahapon sa hapon. Sa interview siyang Bombo Radyo kay Police Lieutenant Colonel Zenon Vargas Jr., Acting Chief of Police, Santa Lisay City Police Station, ang biktima ang ginkilala kay Japeth
Parilyon, 24 anyos, residente sang Barangay Gimbalaon Sula City. Una naman gin-report nga gilutang ang biktima apang ginatag ni Vargas nga wala sang robbery hold-up o kon pagpanglutang nga naglunta sa sulod sa nasabit nga pawn shop. Sunod sa iya, ila gilalantaw nga naghikog ining si Parilyon bangon santo sa mga kaupdanan sini, humalik kay ina sang o kon sang aga, hindi na ini mahimos kag daw may yara sang problema. Sunod sa hepe, wala sa iban nga tao sa sulod sang pawn shop sa natabuang insidente, magluwas lamang sa isa ka teller. Pagwa na kuntani ang mga customers sa nasabit nga pawn shop, sa sila ang nakabati sang lupoka nagikan sa sulod. Dito nasapwa na lamang ang security guard nga nagahamyangon kag dugoon. Naigo ini sa natuong nga bahin sa SNI gising-gisingan sa karon sa critical kondisyon sa hospital. Na-recover sa crime scene ang mga balas ng 38mm caliber revolver nga muman ang armas nutang sa biktima. Sa karon ginaulat pa sa mga kapulisan ang resulta sa investigasyon sa bahin sa scene of the crime operations ukon sa bahin sa scene of the crime operative Soko agon nga ma-establish ko na lugid ang natabo. Initially, parang balisa yung tao nung umaga pa lang. Kaya ang tsuri na inaano natin, tinitignan natin yung ibang anggulo dito kasi baka may problema yung tao. Yung guard po, si Japet Parilyon. Yun po at hihintayin po natin na lumabas yung resulta ng Soko at doon po natin mapapatibay ang isang theory kung ito ay a case of suicide. Ang kabay sa pagpag ni Police Lieutenant Colonel Sinon Vargas Jr., Acting Chief of Police, Santa Lucia City Police Station. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal, pilaso ng isa ka 33 anyos nga lalaki matapos nga ginlabo sa likod, samtang yara sa higad sang dalan sa sitio Badayan, Barangay Mahalang, syudad sang Himamaylan sang Nobyembre 6, alas 7 sang gabi. Ang biktima ang kilala nga si Joffrey Bandola, samtang ang suspetsado naman amo si Ryan Cortez, kag lunsay mga residente sang nasambit nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Colonel Reynante Humukan, ang hepe sang Himamaylan City Police Station, nagalantaw sang video sa cellphone si Bandola. Kaupod ang iyang asawa sang silangin palapitan ni Cortez, samtang hinali na lang sini nga ginlabo si Bandola. Nagaagom sang igo sa likod sa nga bahin sang lawas ang biktima nga gilayon man nga gindala sa ospital, samtang arestado naman ang suspetsado kag sa karon yara na sa kustodiya sang Himamaylan City Police Station kay natala na nga pasakaan sang nagakaigo nga kaso. Na niya yung suspect mo, kuhanin nila kagina sa tungkol for operation. No, login katuan na sila sa degat ng isang karsada, nagatanaw sang kuhaning dua, mag-asawa. Oo. Ang ilang cellphone na video sa cellphone nila. Ginabayan sila sa suspect na ginlabo niyang bana. Tid mo na mo na suspect na rin sa custody sa police station. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Reynante Humuka ng hepe sang Himamaylan City Police Station. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kamoy ato mga kaundahan sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa ato nagapaunang nga balita national, international. Kalkip ng aton pagibalo sa pinaka-latest update sa aton siningalakat sang panahon. Aton panubalikan pagkatapos gid lamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Philippine Standard Time na 24 minutos na nakalipas sa takla 6 sa Agama Kabombo. Kagkaroon, litor kita sa mga dugang nga mga balita. Labi na gid sa lakat sang panahon aton ibaloon aton sining pinaka-latest weather update live and direct gikan sa aton sining Bombo Weather Center upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in! Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo. Makita diri sa satellite image nga wala sing ginabantayan nga low pressure area o kun LPA o kun bagyo humalin subong nga adlaw kag sa masunod nga 3 tubtob 5 ka adlaw. Tubtob sa weekend, magapabilin nga gamay lamang ang tsansa nga may magasulod nga bagyo sa Philippine Area of Responsibility o kun PAR. Subong nga Martes, lauman ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan, pagpangilat kag pagpanaguob sa eastern na section sang Luzon, partikular na sa Cagayan Valley, Batanes, Isabela, Quirino, Aurora, Quezon kag Bicol region. Dala ini sang shear line o kon easterlies. Ang ini nga mga lugar ang posible nga maka-eksperyensya sang flash floods kag landslides kung magdamol ang ulan. Mangin mas matinaw naman ang kalangitan sa nabiling nga bahin sang pungsod kalakip na sa Metro Manila kung sa diin ma-eksperyensyahan ang tumalagsahon nga mga pag-ulan kag pagpanaguob. Ang tumalagsahon nga mga pagpanalithi o kung pag-ulan ang magalawig lamang sang isa tubtob sa 2 ka oras nga tugas sang localized thunderstorm. Gani ginaabisuhan nga mga pamuluyo nga mag-aligmat sa posibleng nga landslide kag nagaluntad ang severe thunderstorms o kung pag-ulan nga may pagkilat kag pagpanaguob. Apang nalauman gihapon nga sa bulan sang Nobyembre, 2 tubtob 4 ka bagyo ang magadevelop o kung magasulod sa Philippine Area of Responsibility o kung PAR. Samtang sa antad sang temperatura, Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius na may 86% nga chance ng pag-ulan. Ang hangin ng may kapasod nga 2.2 km per hour na may scattered clouds. Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius nga may 4% nga chance ng pag-ulan. Ang hangin ng may kapasod nga 2 km per hour nga may clear with periodic clouds. Lawag, 24 to 32 degrees Celsius nga may 82% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasod nga 2.4 km per hour nga may overcast clouds. Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius nga may 87% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 3.5 km per hour nga may heavy intensity rain. Butuan, 23 to 32 degrees Celsius nga may 95% nga chance sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 1.4 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutla alas 5:41 subang nga aga kag magatunod alas 5:23 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Gracelyn Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo!
Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito naman kita sa ato nagapaunang nga mga balita national. Ginpahayag sang Office of the Press Secretary kahapon nga tuyo sang gobyerno sa Pilipinas nga magbakal sang mas barato nga abono gikan sa pungsod China. Ang plano sa pag-import sa mas barato nga fertilizers ang ginpatmat ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaupo sa mga opisyalis gikan sa Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, kag Philippine Trade and Investment Center. Sunod sa kay PI or sa bahin sang Philippine Trade and Investment Center PTIC President kag Chief Executive Officer Emmy Liza Perez Chong, plano sa ahensya nga magbakal sa inisyal nga 150,000 metric tons sang abono subong nga tuig gikan sa China sa balor nga $470 o kung masobra sa 27,000 pesos per metric tons pinaagi sa government-to-government arrangement. Payag sang Office of the Press Secretary nga mga abono ay gahatag sang libre subay sa mga local farmers sagud nga makasuporta sa ila kasubong man ang makapanubo sa presyo sa mga food products. Gina-draft naman ang Memorandum of Agreement o kunang MOA sa tunga sang PTIC kag DA bangod ini ang basic requirement para sa PTIC importation plan. Isa pa sa requirement para sa fertilizer importation sa PTIC, among sovereign guarantee gikan sa government-owned land bank para sa 1 billion pesos nga credit line. Si Presidente Marcos nga amo sa karon ang nagapungko nga agriculture chief ang nagpahayag nga siya ang magapirma sang MOA sa tunga sang DA kag PTIC sini nga semana. Nagpanawag naman ini sang direktiba o kung nagpapanawag naman ini sang direktiba kay Finance Secretary Benjamin Jokno ngay palabot ang sovereign guarantee sa credit line sang PTIC gikan sa Land Bank. Samtang igapatpat ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nahanungod sa food kag energy security sa patigayunan nga Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa Thailand sa masunod nga semana. Sunod kay Department of Foreign Affairs o DFA Assistant Secretary Eric Tamayo, apektado asang global economic situation ang madamo nga mga kabuhi kag palangitanan. Pag di Tamayo nga importante nga ma-highlight ang kamotoran nga kinahanglan ma-address ang ekonomiya agud nga maging future-proof ang rehiyon sa pagresponder sa mga disruptions nga mahimutugas ang pandemic o kung sang iban pa nga mga disruptions nga nagakatabo sa kalibutan. Ini ang mag-focus sa mga nagapadalagan sang ekonomiya, partikular na sa pagsiguro sang dalagan sang operasyon sang nagkainlain nga mga supply chain sa bilog nga kalibutan. Dugang pasining nga igapanawagan man ni Presidente Marcos ang panginahanglanon sa pagsiguro sang food security, energy security kag mabaskog nga response sa mga pagpanghangkat sa ekonomiya, pinaagi sa climate change adaptation kag mitigation. Magluwas diri kabahin man sa discuss sa presidente sa APEC Summit ang kritikal nga papel sa mga essential workers, particular na sa maritime sector. Bangod ini ang kabahin sa key initiatives ng Pilipinas. May kangtanan sa Russia-Ukraine conflict, din patag ni Tamayo nga nakapagwa na sang pronouncement na tuy sa stand sang gobyerno sang Pilipinas na tuy sa issue sa nagkakaigo nga mga forums. Suno kay Tamayo, sa APEC Summit sila mag-focus sa mga efforts sa mga economic issues nga mayara sa impact sa rehiyon. Sunod rin nakabuhat na sila sang pronouncement sa iban nga mga platforms na sa political issues gani hindi na ini kinahanglan nga diskusyonan pa sa APEC Summit. Prior to the pandemic, Asia-Pacific region had been the significant driver of global economic growth. And this economic growth trajectory was disrupted by COVID-19 pandemic. So the challenge before us is to facilitate the rapid recovery of economies arising out of the pandemic and also to undertake the necessary measures to also counter the disruptive forces that affect the current economic situation around the globe. So that is something that the President will push for, recalling the significant role played by APEC. Ang kabayan sa pagpayag ng DFA Assistant Secretary Eric Tamayo. Samtang natala na naman nga magpagwa si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
sa executive order nga reserba sa mga duta nga ginaparagayan sa gobyerno nga wala na gamit agon nga magamit para sa mga housing projects santo sa Office of the Press Secretary. Payag sang presidente nga ang executive order ang magasiguro sang flexibility sa pagdesisyon kung diin nga mga duta ang paggagamiton para sa housing projects. Ang presidente natala na ang makikita sa mga opisyales sa bahin sa mga concerned banks kag mga financial institutions agon nga diskusyonan kung paano i-assist ang Department of Human Settlements and Urban Development o kuna DHSUD sa paglabot sang target sa pagtukol sa 1 bilyon nga housing units kada tuig o kon 6 milyones ka mga balay sa katapusan sa isining nga termino. Ang executive order mag-implementar sa bahin sa Section 24 sa Republic Act number 11201 nga nagatag mandato sa pila ka mga ahensya sang gobyerno agud nga ululupod nga magtumod sa mga wala ginagamit nga kadutaan sang pungsod nga magamit para sa housing kag rural development. Sa dalom sa assurance magapadagayon sang inventory ang DHSUD, Department of sa bahin sa Agrarian Reform, Department of Agriculture, Department of Environment and Natural Resources, Department of the Interior and Local Government kag Land Registration Authority agud nga matumod ang mga duta kung sa diin ginabanta nga masobra 16,000 hectares ang paggagamiton para sa socialized housing. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, gina-target sang Senado ang pag-ratify sang proposed 5.268 trillion pesos nga General Appropriation Act o kon GAA para sa 2023 antes matapos ang bulan sa Nobyembre. Payag ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga ang 2023 General Appropriations Bill o kon GAB ang iga-sponsor sa Nobyembre 8. Kag ang mga debate ang mag-uumpisa isa ka adlaw matapos nga ini ang makabaton sang sponsorship. Target sang chamber nga maimprobar ang hagna sa third kag final reading antes ang Nobyembre 23. Nagalam si Zubiri nga mahimo nila nga mapasar kay ma-ratify antes pa ang Nobyembre 30. Patag sang Senate President. Ngayon ni ang target sang Senado samtang nagahulat naman ang House of Representatives sa ilang version. Payag ni Zubiri nga wala na sang committee hearings sa pagpatigayon sang plenary deliberation sang 2023 GAB samtang ang session sang Commission on Appointments ang suspendido naman tungtod sa Nobyembre 22 tungtod 23. Pahayag ni Zubiri nga kaupod kanday House Speaker Martin Romualdez kag Majority Leader Manix Dalipe mapasalig nila sa publiko nga wala sang mangin reenacted budget sa 2023. Ginpasalig man sang Senate President kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga sa ikaduha nga semana sa Disyembre natapos na ang ratification kag gahatag na ang libro sa presidente agud nga mapermahan antes pa ang Paskwa. Sa nabilin nga limitado nga inadlaw antes magtakop ang 2022, payag ni Zubiri nga sila ang maga-practice sang fiscal responsibility kag efficiency. Philippine Standard Time, 35 minutos na. Nagalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Tanzania. Naghatag sa emosyonal nga tribute ang mga nagakalisod nga Tanzanians bangod sa pagkamatay sa 19 ka mga persona matapos nga mag-crash ay isa ka passenger plane sa Lake Victoria nga ginakabig pinaka mamatay nga air crash sa pungsod sa sulod sa pila na kadekada. Ang Precision Air nga naglupad gikan sa financial capital nga Dar es Salaam ang nag-crash sa Domingo sang aga samtang nagatingwa nga makahugpa sa northwestern city nga Bocuba. Ginabasol man sa makapulisan sa malain nga tempo ang aksidente nga nagluntad sa Kagera region. Kaupon man si Prime Minister Kassim Majaliwa sa ginatos nga mga pumuluyo nga nagtipon sa Kaitaba Stadium sa Bocuba kung sa ringgin pangunahan sang Muslim and Christian clerics ang pagpangamuyo para sa mga nagkalamatay. Aksidente ang nagkibot naman sa mga Tanzanians kung sa rin pila ka oras ang mga nangin seremonya antes nadala ang mga lawas ng biktima sa ila sinitag sa mga pamilya. Gipasalig ni Majaliwa nga ang gobyerno ang magabayad para sa funeral services sa mga biktima magluwas pa sa paghatag sang $430 o kung masobra 25,000 pesos sa mga nagkalalisdan nga mga pamilya. Gikan sa 43 ka mga nakasakay sa Flight PW
494 mayara sa 24 nga mapalaron nga nagkalasalbar kasunod sa pag-abot sa mga investigador gikan sa Precision Air kag sa Tanzania Airports Authority sa nasabit nga Lakeside City. Kag sa ato ng katapusan nga balita international kadto naman kita sa Washington. Ginpanawagan sang bilyonaryo kag panibago nga tag-iya sang Twitter nga si Elon Musk sa mga botante sa Estados Unidos nga suportahan ang mga Republican candidates sa patigayunon nga midterm elections. Gin-tweet ni Musk sa iya nga 144 ka milyon nga mga followers nga ang shared power ang sobra-sobra para sa parehas nga partido. Gani ginarekomendar sini ang pagboto para sa Republican Congress karon nga Democratic ang nagapungko nga presidente. Patag sini nga ang mga hardcore Democrats o kon hardcore Republicans ang wala nagaboto sa kasumpo nga partido. Gani ang mga independent voters na lamang ang mga magadesider sa kung sino ang mangin in charge. Ang tag-iya sang Tesla kag stewardship sang Twitter nga isa sa nagapanguna nga platform sang discourse kag activism ang nagpasalig silang mayara sang political neutrality. Ginpalabot naman ni Musk nga plano na sini ang nga paluson ang ban kay former President Donald Trump apang ini ang hindi pa mahimo antes ang midterm election sa Miyerkules oras sa Pilipinas. Madumduman nga ginban ni Trump bangod sa ginaaligar pagpamuno sa pag-atake sa Capitol sa mga bayolente nga mga pumuluyo tinditdan nga tuig nga nagatuyo nga ma-overturn ang resulta sa 2020 presidential election. Samtang sa aton sini balitang espesyal mga kabombo, ginpagwa na sa publiko ang sapatos nga ginapatihan makapadasig sang lakat sa 250% o kung 250%. Kay ini ang ginatawag nga moonwalkers. Sa una nga tulok, makitaan nga may disenyo ini nga kaangay sang futuristic roller skates apang sa paggamit kinahanglan lamang nga maglakat sa ordinaryo kag kaangay nga nagasulob lamang sa regular nga sapatos. Ang moonwalkers ay nagagamit sa pila ka mga nalisari nga footwear sa pagpasaka sang kadasigon sang lakat sang kapin 7 miles per hour o kung 11 kilometers per hour. Nibuloan nga nagdangat sa average nga 2.5 to 4 miles per hour ang walking speed sang isa ka persona. Apang sa paggamit sang world's fastest shoes, mabatsagan ang kaangay nga ikaw ang nagalakat sa isa ka moving walkway sa airport. Ang moonwalkers daw pareho mali sa dance step pala ni the late King of Pop Michael Jackson. No? Daw nagalutaw ka naga-glide. No? Ini ang ginisenyo sa bahin sang Shift Robotics. Kamalo ka na bumbusal magsaot? Gin-disenyo sa Shift Robotics sang Carnegie Mellon University. Kung sa din ini ang mayara sang 300 brushless motor ka gearbox nga ginapagana sa bahin sa artificial intelligence nga nagapadugang ka nagapabuhin sa kadasigon sa ito naman sa datos nga nagakakuha sa bahin sa sensors o kung sa sensors sa kada tikang sa isa ka persona. Sunod sa founder kag chief executive officer sa Shift Robotics, Zunji Zhang, ang moonwalker sa hindi isa ka skate kag gani hindi nakinahanglan nga tun-an pa ang paggamit kag mayara man ini sang special features nga makasarang magsaka o kun magpanaog sa hagdan. Ang first batch sang moonwalkers ang igabaligya sa tuig 2023 so kun next year sa retail price nga $1,399 so kung masobra ba kamahal 81,500 pesos diri sa aton ho. Mahal man kung gabigon. Apang ini hindi isa ka ordinaryo nga sapatos, lamang bangod ini ang world's fastest pair of shoes. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nag-take effect na subo nga aga ang pagsaka sang presyo sang gasolina nga piso kag 40 sentimos kada litro, samtang nagnubo naman sang salapi o kon 50 centavos ang presyo sang diesel. Yari ang report ni Bombo Macy o Famen. Epektibo ang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo sa gasolina, apang may rollback naman sa diesel kag kerosene. Sunod sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated, may aras ng pagsaka sa kada litro sang gasolina sa 1 pesos and 40 centavos. Apang may pagnubo naman sa presyo sang diesel sa 50 centavos kag kerosene sa 35 centavos. Ini ang mangin epektibo subong nga adlaw alas 6 sang kagahon,
Apang clean fuel magailis ang presyo alas 4:01 naman sang hapon. Madumduman ang pagnubos ang presyo nagliga niya semana sa kada litro sang gasolina sa 25 centavos, diesel sa 60 centavos kag kerosene sa 25 centavos. Santo sa latest nga datos ng Department of Energy, ang year-to-date adjustments ara sa net increase nga 15 pesos and 85 centavos sa kada litro sang gasolina, 36 pesos and 80 centavos sa kada litro sang diesel, kag 28 pesos and 95 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 58 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 77 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 46 centavos. Ang euro may baylo nga 58 pesos and 8 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylo nga 15 pesos and 60 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 65 pesos and 35 centavos tugtog 65 pesos and 89 centavos ang presyo sang unleaded. 66 pesos and 25 centavos tugtog 66 pesos and 35 centavos ang presyo sang premium. Kag 77 pesos tugtog 79 pesos and 95 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpatigayon diri sa Pilipinas ang Bouldering Asian Cup nga ginpatrisiparan sa mga atleta nga nagikan pa sa Hong Kong, India kag subong man diri sa Pilipinas. Sa dugang nga detalye yari ang report ni Bombo Fons Espino. Una nga beses sa ginhiwat sa Pilipinas ang Bouldering Asian Cup nga ginpartisiparan sa mga atleta nga nagikan sa Hong Kong, India kag Pilipinas. Gindag-an sa mga atleta gikan sa Japan ang men's and women's category sa International Federation of Sport Climbing Bouldering Asian Cup. Nakuha ni na Matsufuji sang Japan ang gold medal. Sang nagdaw gini sa women's final kag nakuha man sa Japanese athlete nga si Moshiko Kuzu ang silver. Apang ang bronze naman ang gipauli sang Hong Kong athlete nga si Cheng Xiong Wong. Suro ka vice ka sang Pilipinas climbing nga si Franz Lim. Isa ka kadagawan ang paghiwat sang nasambit nga kompetisyon sa pungsod Pilipinas ko sa riin. May buloan nga masami nga ginahiwat ang mga kompetisyon sa madalagko nga syudad kag pungsod kaangay sang Japan, China kag Europe. Iya naman ging kalipay parayon nga pagdako sang climbing community sa pungsod. Amo man nga nag-enjoy ang Singaporean athlete nga si Liuk Gu Weibing. Ang experience ni samtang ara sa kompetisyon kag sunod sa iya very welcoming ang pagbaton sa iya kag iya man ginaengganyo ang mga kabataan nga mag-try sang climbing sport nga isa ka manami nga exercise. Samtang sa ato sa World Cup trivia, naikabalo-bala ka mo kung ano nga tuig sang World Cup ang may pinakamaramo nga goal kag kung san o una nga gin-broadcast ang sporting events. 140 goals na ang nascore sa 63 ka mga players sa World Cup. Naginiwat sa tuig 1954 nga ginpangunahan ni Sandor Kocsis bilang top goal scorer sa iyang 11 goals. Kag sa amuman nga tuig sang World Cup nga una gin-broadcast sa TV ang tournament kag sa karon amo ang most widely viewed kag followed nga sporting event sa bugos nga kalibutan. Kagamay ato mabalita sa patag sa hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sabay naman sa aton sininga showbiz news, ginanunsya sa Binibining Pilipinas Organization nga opisyal na ini nga nag-withdraw sa Miss Grand International kay hindi na mag-renew sa ila sininga franchise. Ginpadala sa National Pageant Organization si Roberta Tamundong sa international pageant sa tinilikdan nga bulan. Samtang opisyal naman nga ginbuksan sa Miss Universe Philippines Organization ang application process para sa Miss Universe Philippines 2023. May chika si Bombo Jairi de los Reyes. Ikaw na bala ang masunod nga Miss Universe Philippines? Opisyal na ginbuksan sang Miss Universe Philippines Organization ang application process para sa Miss Universe Philippines 2023. Ini ang ginanunsyar sang organisasyon sa ilang Instagram page kag naghatag sang instructions. Sang damlag lang may pagbago sa qualification sa mga kandidata
kung sa diin ang mga babayi apisasang civil status kag height ang sarang na maka-apply agod makigbahin sa pageant basta sila ang Filipino citizens nga nagaedad 18 tubtub 27. Sang tinalikdan nga Setyembre, ginanunsyar sang Miss Universe Organization ang pagbago sa ila rules kung sa diin ginapanugutan na ang mga Iloy kag mga may bana makigbahin sumugod sa tuig 2023. Ang application ang nagsugod subong adlaw kag magatakop sa Enero 29 tuig 2023 alas 11:59 sang gabi. Si Miss Universe Philippines Celeste Cortese ang natalana nga mag-compete sa 71st edition sang pageant sa January 2023. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jaire de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes pet sa 8 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lang makita 47 dias. 47 days to go before Christmas. By the way, mga kabombo, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sabahay naman sa aton siningan news analysis, ang ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati. Aton siningan news analysis nga pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo modernisasyon. Ang aton nga pagpangabuhi wala nagaatras kundi nagaabante. Kaangay sang kalibutan nga may mga pagbago ini. Gikan sa sibilisasyon nga dinumaan pagkadto sa moderno nga pagpangabuhi sang katawhan. Modernisasyon kundi ang pagatawgon. Pagbago nga wala sang may makapugong. Ini ang kaangay sang aton nga transportasyon. Halin sa kalesa, di makinana nga salakyan sa karon. Apang bangod nga padayon kita nga nagamoderno. Bisan ang sahi sang salakyan ginabago ang modelo. Ang mga jeepney nga nagabiyahe sadto, pag-aislan ini sang mas bago. Salakyan nga hindi ka na mayabukan kay sirado. May aircon, gani imo balhas, hindi na magtulo. Ginimuan gid ini sang kasuguan. Agod legal nga ini ang mapatuman. Sang pagdihon pa lamang sang sini nga kasuguan, tubtob nga ini ang naaprubahan. Mga operators kag drivers ang ginpangabisuhan nga mag-amat-amat na sang pagkambyo sang ila nga mga salakyan. May pila nga gilayon ang nagproseso. Agod nga kun ipatuma na ini, sila ang hindi maribalaso. Apang mayara nagpakatiga, tungod ila organisasyon, ginpasalig sila. Karon nga nag-abot na ang tion, nga ang kasuguan dapat nagid nga tumanon. Sila ang nagsalasala nga ang salakyan taguon, kay kung makita sang LTO, sila ang pagadakpon. Kung natabo ini subong, sino ang dapat nila nga basulon? Kaya ang gobyerno wala man nagkulang sa panumdom, ang plaso nga ginatag, naglawig na ang tion. Ang ini nga pangunahuna nga pananawa ng ginpadala ni Eric Liberato, sang Barangay Tangob, Bacolod City. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk. 10 minutos sa nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa bagabangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Martes sa Petsa 8 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Martes sa ika-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo ang walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pumunta kita asala sa 7 nga takna sa mga aga sa durang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Kaagahon na pala nga banwa na gabatigayon na sa anti-drug operation ng mga miyembro sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Masobra o kono 1 million na pesos nga balor sa suspected shabu ang nakonfiskar sa duwa ka mga high-value individual dira sa may barangay Alihis. Mga detalye sa ni Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, masobra sa 1 milyon ang nakumpiska sa duwa ka high-value individual nga nadakpan sang o kung patigayunan sang buy-bust operation sa katapos sang CDEU sa Alihis sa Takuling Road, Barangay Alihis sa syudad sang Bacolod, Bombo Arlene. Ang duwa ka mga suspetsado, yung kilala kanday Abby Araneta,
Abi Araneta alias Abi, 28 anyos, single ini kag residente sang ECC Villa Subdivision, Barangay Alhis sa Bacolod City, kag ini siya Bomborlin ginakabi nga high value individual. Ay sa diri ginkilala kay Frely Boy Aldas alias Frely, 39 anyos, kag residente sang Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod, Bomborlin. So successfully nga natigayon gid yung labaklan ini nga mga suspetsado ang nakuha sa ilang nga paginakop 5,000 pesos sa mini ang buy bust money, 2 ka not tied transparent plastic sachet sa suspected shabu, 13 ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, 1 ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini ang buy bust item. Nakuha man ang 1 ka sling bag, 1 ka cellphone, 1 ka 700 pesos nga kwarta, 1 ka unit sang salakyan nga mayara sang plate number 060407 Bomborlin. Ang suspected shabu nagabugat 201 kag nagabalor ini 1,366,088 800 pesos Bomborlin sa subong. So, Yari ini si Bomborlin. Meaning gintabo lang nila dira no ang asset o kan agent Abe Bombo Carlos ang CDEU. Posible Bomborlin kag ini ko ang panaton karon no kung ano pagid ang background sinisang duwa ka mga suspetsado kag kung diin gid nakuha ini nga mga suspected shabu Bomborlin. Kaya kung nagasakaya sila sa salakyan na ginagamit man na siya bilang do accessory bala Bombo Carl, so gina-impound sa ngaton nga mga otoridad. Kaya kung ang tawon na ton dalan man gid nimo no ang ginpatigayonan sa bypass. Kaya ti kalaban na bedo meet up na lang na bala Bombo Carl. Mayara sang instances ko na kaisa nga makapila sila ka beses nag-change sang location until nga ma-consummate na gid ang ining bypass operation. Yes, Bomborlin, no, mo ina akong kaisa ang impormasyon nato nga makuha sa aton sini nga makapulisan nga kung tani sa isa ka barangay tapos nagliwat naman tapos sa dalan na natigayon ng ila sini nga buy bust operation Bomborlin. So mo ni karon na kung tawon nato gano yung mga huben pa ni sila no? Amo gid Bomborlin na 23 anyos ang babayi. Ang 28 anyos ang babayi, then 39 anyos ang lalaki. Bomborlin sa mo ni pero ano na sila magkagugma sila hindi man? Bomborlin na mo pa nang aton nga ipa-confirm no kung sige, ini sila live-in magkahigugma kung mag-ano ining duwa ka mga suspensado Bomborlin. Oo, sige. Our recommendation sa CDU headed by Police Lieutenant Joven Mogato. Bombo Carl yung nga naton siya ka naman kwa sang pahayag for Bombohari big time. Salamat gay Bombo Carl. Bomborlin na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya defensor man siling nga nag-angat-angata naman ng mga drogista mo no. Kalabanan na daw kamayaraman na sang mga nagagamit lang yan sang pribado nga salakyan dason na ginatabo lang nila bala ang ining asset sang mga otoridad. Amo ning nga nag-serve nga po sure buyer sa sining ginapatigayon nga bypass operation madakpa na gilayon ang drogista. 2 minutos na nabilin antes ng alas 7 sa aga. Standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Martes, Nobyembre 8 taong 2022, sa ating Christmas countdown, 47 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mga kabombo Quezon Nation, halos mga oil firms, magkakasabay po itong mga kumpanya ng langis nga, nagpatupad ng dagdag bawas, ginarin sa kanilang mga produkto simula po kanina. Si Pangulong Marcos naman pangungunahan ang tatlong malalaking aktibidad ngayong araw sa Luzon at Visayas. Modernization program sa pamalaan na pangunahing pinoporsige ng Marcos administration. Samantala naman, pamilya mabasa naniniwalang hindi lamang si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag ang utak daw sa pagpatay sa broadcaster. Halos 200 mga bangkay naman ng mga bilanggo mula sa Bilibid na Bulgar na nakatambak lang sa isang funeral parlor. Samantala pa rin, mga eksperto umaasang maging maaliwalas at walang kaulapan ang mangyayari ng pambihirang total lunar eclipse mamayang gabi. Pamilya naman ang nasawi sa bus bombing sa Sultan Kudarat, sigaw hustisya at paghuli sa mga responsable. Sa international news naman, United Nations Secretary General Guterres nagbabala na tatalo na ang mundo yung mga bansa sa paglaban sa climate change. Filipino nurse naman doon sa Bahrain na nagsilbing musical director at organista sa Papal Mass, nagkwento ng kakaibang karanasan sa Bombo Radio. At sa ating sports balita, ang national team Gilas sa Pilipinas nakalis na rin sa Pilipinas para sa gaganaping 5th window ng FIBA World Cup sa Asian Qualifiers. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Halos magkakasabay ang mga kumpanya ng langis na nagpatupad ng dagdag bawas ng kanilang produkto. Mayroong 1 peso 140 centavos ang idagdag sa kada litro ng gasolina, habang mayroong 50 centavos naman sa kada litro ng diesel ang ibinawas. Nagbawas din ang kerosene ng 35 centavos ng kada litro. Naunang magpatupad ang Caltex kaninang alas 12:01 ng hating gabi, habang ang Petrogas naman, Unioil, Jetty Fuel, Phoenix Petroleum, PTT Philippines, Shell at Sea Oil ay kaninang alas 6 ng umaga. Mamayang alas 4:01 ng hapon naman, magpapatupad ng adjustment ang clean fuel. Samantala, sa iba pa nating mga balita, tiwala ang Senado na maratipikahan na rin itong proposed 5.2 trillion pesos na General Appropriations Act ng 2023 hanggang sa katapusan ng Nobyembre. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, ang natura namang iniisponsoran ngayong araw ay magsisimula daw ang mga debate matapos ang isang araw ng sponsorship. Target nila na maaprubahan ito sa third at final reading sa November 23. Paglilinaw nito na walang mga committee hearings muna nisasagawa sa deliberasyon ng 2023 General Appropriations Act at ang Commission on Appointment Session ay suspindido rin hanggang Nobyembre 23. Pagtiyak din ito na hindi makakaranas ang bansa ng reenacted budget sa taong papasok dahil sa may magandang ugnayan din naman ang lower at upper chambers. Narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. November 8 rather, tomorrow November 8 at 3 p.m. At gagawin po natin, magkakaroon po ng sponsorship si Senator Angara bilang Chairman ng Committee on Finance. And then itutuloy na po natin yung plenary debates on the 9th, 10th, and 11th. We will suspend session, which is tradition every time there's budget deliberation. Suspend po namin yan hapon ng 8, November 8. And then we'll come to work every 10 o'clock in the morning hanggang sawa until next week, the 18th. So, yan ang schedule natin. Definitely, hindi po tayo magkakaroon ng reenacted budget. Maganda po ang samahan namin sa House of Representatives together with Speaker Martin and Majority Leader Manix, Danipen, and we are going to assure the public right now that we're not going to have a reenacted budget. We promised the President that we will pass it latest second week of December. At when I say pass, ratified na. Ibibigay na namin yung libro sa kanya. Gusto po namin ay magkaroon po tayo ng signing bago magpasko.
para naman ay maaga pa lang. Yan pa rin si Senate President Juan Miguel Zubiri. Samantala, ang Pangulong Marcos ay tutunguhin din yung aktibidades dyan sa Luzon at Visayas at ilang pang lugar. At may mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. Tatlong malalaking event ang pangungunahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At syempre unang-una na yung pag-alala dun sa naging epekto ng bagyong Yolanda noong taong 2013 kung saan ay napakarami ng naitalang binuwian ng buhay at marami din ang napinsalang mga ari-arian at istruktura maging ng pamahalaan. At maliban dyan, titignan din at tutunghayan ng Pangulo ang lawak ng pinsala sa bahagi ng Antique kung saan nga ay naitala naman ang epekto ng bagyong Paeng at iba pang sama ng panahon na nakaapekto doon sa ating mga kababayan sa naturang lugar. Pagkatapos ng dalawang malalaking aktibidad na yan ay magtutungo naman ang Pangulo sa Central Luzon upang pangunahan ang pagpapasinaya ng bahagi ng air asset ng pamahalaan at makakatulong para sa pagtitiyak ng seguridad sa ating bansa. Ganito rin ang naging mensahe ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa anibersaryo ng Philippine Marine Corps at kung saan dati rin siyang naging bahagi at naging parte ng mga training ng naturang Philippine Marine Corps. Narito ang bahagi ng naging mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We will work harmoniously towards our collective goal of serving the Filipino people, asserting our sovereignty, as well as defending the country's territorial integrity. I'm confident that with you, we will be able to protect the Republic of the Philippines from all threats, to sustain our identity and promote our national interests for the benefits of all. Let me assure you that the government remains firm and committed to enhancing the Marine Corps by means of the AFP modernization. We use the resources to provide each of you the support that will help you fulfill your responsibilities, realize your full potential, and to achieve success in your mission. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay doon sa mga programa ng pamahalaan para sa modernization program ng Sandatahang Lakas ng Bansa, maliban pa doon sa mismong adhikain ng hanay ng pamahalaan para maitaguyod yung ating pambansang seguridad sa internal o external threat man ay pangunahing concern umano ng Marcos administration. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, habang abala ang Pangulong Marcos, ulitin ko lamang kung kailan talagang alis niya dito sa bansa para dumalo naman dito sa gaganapin naman na ASEAN Summit ba ito? ASEAN na Bombo Dennis? Yes. Ang initial na schedule ay Pizza Jess. Although ang highlight ay 12 and 13 dahil ang nais ng Pangulo ay magkaroon ng moment kasama yung mga Pinoy, mga Filipino community doon sa Cambodia at ganun din yung iba pang mga negosyante na nais siyang makadaupang palad para sa mga pagnanais na makapag-invest din dito sa Pilipinas. Marami din kasing mga kababayan tayo na doon nagninegosyo pero may ilang mga negosyante naman mula sa Cambodia na nais din maglagak ng puhunan dito sa ating bansa. So yun yung time, kaya ahead of time pa yung dating ng Pangulo doon sa Cambodia bago pa yung highlights ng ASEAN Summit. Sige, at i-check ko rin yung Bombo Radio Lila dyan sa Antique at Tacloban na sinabi mo na tutunguhin din ng Pangulong Marcos ngayong araw yung kanyang mga schedule at aktibidades. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basa Radio, Bombo! Kaugnay pa rin ang balitang iyan tulad nga ng pangako ng Pangulong Marcos sa kanyang suporta sa modernization program ng Philippine Marine Corps at kanyang ginawa ito sa seremonyas ng anibersaryo ng pagkakatag ng Philippine Marine Corps doon sa Fort Bonifacio sa Taguig City. Nangako rin ang Pangulo ng kanyang buong suporta para sa patuloy na tagumpay ng persang militar ng bansa bilang Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas. Kinuwento rin ng Pangulo ang panahon na naging bahagi siya ng Marines na nagsabing natuto siya ng pakikipagkaibigan at kapatiran sa kanyang panunungkulan sa Marines. Pagkatapos daw ito ay pinuri niya ang mga pagsisikap ng Marines para sa marami mga nagawa nito, lalo na sa pag-secure at pagpapaunlad ng kapayapaan at seguridad sa ating bansa. Pinuri rin niya ang mga Marines sa palaging pagtitiyak ng kaligtasan ng mga tao sa panahon ng mga sakuna at emergency.
Pagkatapos ay hinimok din ng Pangulo ang mga Marines na patuloy na magpakita ng huwarang serbisyo at nasyonalismo sa pag-asang may papasa nila ang kanilang mga virtues sa mga susunod namang henerasyon ng mga sundalo. Sa dagdag pang balita, inihayag ng pamilya ng pinaslang na radio commentator na si Percival Mabasa na mas kilala bilang Percy Lapid na hindi pa rin sila kumbinsido na ang utak sa likod ng kaso ng pagpatay ay tumitigil lang kay dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. Sinabi ng kapatid ni Lapid na si Roy Mabasa na hindi titigil ang kanilang pamilya hanggat hindi natutukoy ang lahat ng utak sa pagpatay kay Lapid at mabibigyan ito ng hustisya. Anya, kung titingnan ang buong scheme ng pagkakamatay ni Cop Percy, pati ng middleman, sobrang dami at sobrang lawak ng sabwatan na nangyari pala sa loob at labas ng kulungan. Dagdag pa ni Mabasa na naniniwala siya ng isang mas malalim na investigasyon sa kaso ay maring magbigay ng higit pang mga sagot na magbunyag ng higit pang mga utak sa likod ng pagpatay. Paliwanag niya, maging si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang nagsabi na 95% pa lang ang nasolusyonan sa kaso. Umaasa siya na darating ang mga araw na may development ng kaso at lalabas ang katotohanan. Ito ang reaksyon ng pamilya matapos magsampa ng reklamong murder ang National Bureau of Investigation laban kina Bantag, Bucor Deputy Security Officer Ricardo Zulueta at iba pang person deprived of liberty na naugnay sa pagkamatay ni Mabasa at umano'y conspirator na si Cristito Palanya na naunang tinukoy kay June o Crisanto Villamor. Samantala sa kaugnay pa ring balita, umaabot umano sa 176 na mga bangkay o cadaver na mga bilanggo na nagmula mismo sa New Bilibid Prison ang nakalagak lamang sa isang funeraria o kaya naman dyan sa may bagi ng Alabang, Muntinlupa. Sinasabi ng Eastern Funeral Homes ang tanging accredited funeral home para sa Bureau of Corrections ng Muntinlupa City. Nadiskubre ang maraming mga cadaver sa kanila matapos sabihin ni Justice Secretary Crispin Remulla na nasurpresa ang mga investigador na nag-iimbestiga sa pagkamatay ng tinaguriang middleman sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Ang Eastern Funeral Homes kasi ang unang nagsagawa ng autopsy sa bangkay nitong si Palanya. Ayon sa kalihim, nagulat daw ang mga investigador nang madatdan noon na meron pang 30 mga cadaver ang nandun pa sa funeral homes. Sa ngayon ay pag-aaralan daw ng pulisya kung ano ang kinamatay na turang mga bilanggo na karamihan ay nagmula pa noong December 2021. Samantala, umaasa naman si Go Negosyo founder Joey Concepcion na magkaroon ng madaling makabili ang publiko na may COVID-19 vaccine sa mga susunod na araw. Inihalimbawa nito ang Amerika na mabibili ang mga bakuna kontra si COVID-19 sa mga butika. Kung kayaan niya ng ibang bansa ay hindi malayong makakaya ito ng Pilipinas. Maaari itong ibenta ng mura sa publiko dahil sa mahirap na ponduhan pa ito ng gobyerno. Nauna nang ipinanukala niya na dapat ay mabigyan ng deputization ang mga private hospitals na bumili ng mga bakuna kontra si COVID-19. Narito ang pahayag ni dating Presidential Advisor on Entrepreneurship, Joey Concepcion. And I think down the road, I think this is what we would like to see in our healthcare, that access to vaccines, of course, will not be free, can be easily accessed. So I think that's the model moving forward. And I am still very supportive of booster shots, especially for those who are in the priority sector. Myself, I mean, knock on wood, I have been shielded from getting COVID, and I basically it's because I've been very diligent in taking my booster shots. No? So I really encourage those who have not taken their booster shots. Inyong napakinggan si dating Presidential Advisor of Entrepreneurship, Joey Concepcion. Samantala sa ibang balita naman, pinagtibay na ng Senado sa second reading ang Blue Ribbon Committee report na nagre-rekomenda ng administrative at criminal charges laban sa ilang Department of Agriculture officials at 3 pang dating mga Sugar Regulatory Administration executives. Kaugnay pa rin sa controversial na Sugar Order No. 4. Una na rin narekomenda ng Senate Blue Ribbon Committee ang paghain ng kaso sa Office ng Ombudsman laban kina suspended Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, dating SRE Administrator Hermini Hill
Hildo Serafica, dating Sugar Board member Roland Beltran at dating Sugar Board member Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Lumalabas umano sa preliminary evidence on record ng Senado na naturang 4 ay pawang mga signatories dito naman sa Sugar Order number 4 at gumawa daw ng mga administrative offenses as serious dishonesty, grave misconduct, gross neglect of duty, conduct prejudicial to the best interest of the service at gross insubordination. Yung mga kasong kriminal naman ayon pa sa committee report ay kinabibilangan ng graft and corruption, agricultural smuggling, and usurpation of official functions. Kung narito lumutang ng Sugar Order number 4 ay nagtatakda ng importation ng abot sa 300,000 tonelada ng asukal, bagay na kinontra naman ng Malacanang dahil sa ito raw ay illegal at walang permiso at pirma mismo ng Pangulong Marcos Jr. na tumatayong Secretary of Agriculture. Sa kabilang dako naman ay ginit ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III at Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ng Minority Report ay may indikasyon na si dating Executive Secretary Victor Rodriguez umano ay kabahagi nito. Yun man ayon kay Senator Pimentel, ang minority bloc ay hindi na rin maghahain ng individual amendments dahil sa kontento na raw sila sa pagkakasama ng kanilang reports sa appendix sa committee report. Samantala, si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Francis Tolentino ay naglagay din ng kanyang hiwalay na amyenda sa natura namang committee report. At sa mga oras na ito, tunguhin natin ang Iloilo dahil si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bibisita ngayong araw sa Antique upang personal na alamin ang epekto ng bagyong Paeng. May pagulat ang Bombo Radio Iloilo. Bombo Omar, Bombo Jane, all set na ang lalawigan ng Antique sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw. Kasabay ng pagbisita ng Pangulo sa San Jose de Buena Vista, asahan naman ang pangunguna nito sa pamimigay ng iba't ibang mga tulong sa mga nasalanta ng Bagyo Paeng. Sa panayam ating pakinggan sa karagdagang detalye si Governor Dora Cadiao. So I will appeal to him na lahat sana ng mga lumang bridges dito sa Antique, which is 38 old bridges na ginagawa ng national government, retrofitting lang at saka ina-asphalto sa itaas tapos ipipintahan lang. Palitan na sana ng bago para hindi naman ma-isolate na Antique sa Iloilo at sa Aklan. Alam mo naman kami dito sa west namin, dagat na East namin, bukid. The only road that connects us to Region 6 is one highway. Masiraan ka ng isang bridge dyan, hiwalay na kami. Masiraan ka ng isang bridge ito, hiwalay na kami. So, sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Antique Governor Dora Cadiao, sinabi nito na hihilingin niya sa Pangulo na palitan ng mga lumang tulay sa lalawigan na nasira ng bagyo, lalo na ang Paliwan Bridge na nagdudugtong sa bayan ng Bugasong at Dawaan. Hihilingin rin ng gobernadora sa Chief Executive na magawa ng flood control project ang kanilang lalawigan, lalo na sa Tulasi. Matatandaan na nang dumating ang mga cabinet officials noong nakaraang linggo, una na nitong hiniling na huwag pabayaan ang Antique kahit maliit lang ito na lalawigan. Sa ngayon, base sa talaan ng Provincial Social Welfare and Development Office, mayroon ng higit 70 mga pamilya ang nananatili sa evacuation centers. Apektado rin ng bagyo ang 18 mga bayan, 523 na mga barangays at higit sa lahat 50,000 na mga pamilya sa lalawigan. Nasira rin ang mga hanging at wood bridges at iba pang mga istruktura. Sa latest report ng Department of Agriculture Region 6, umaabot sa 199.8 million ang halaga ng mga pananim na nasira ng bagyo. Sa 36 naman na naitalang patay sa Western Visayas, 13 ang nagmula sa Antique. Bombo Jane, Bombo Elmar. Bombo Rhea, one question lamang. Mga more or less what time ang dating dyan ng Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagbisita dyan sa Antique, Bombo Rhea? Bombo Elmar, any moment from now, estimated mga 8 a.m. narito na ang Pangulo dahil na rin dito rin ang nakastandby yung Presidential Security Group at ibang mga personnel niya from Malacanang. Bombo Elmar. Alright, maraming salamat. Ingat kayo dyan, si Bombo Rhea. Maraming salamat. Maraming salamat, Bombo Jane, Bombo Elmar. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ria Montblan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consisted overall number 1 sa Antique at Iloilo. Basta Radio, Bombo!
Samantala sa ibang balita naman, pinili ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong ambasador ng Pilipinas sa bansang Austria ang anak ni dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo na si Evangelina Lourdes Luli Arroyo Bernas. Ang kanyang nominasyon ay nakasumiti na sa Commission on Appointments o CA at si Luli nga ang magiging Philippine Envoy din sa mga bansang Slovakia, Croatia at Slovenia. Noong panahon ni dating Pangulong Duterte, si Luli Arroyo ay chairperson ng National Museum Board of Trustees. Ito ay nagtapos ng master's degree sa International Relations mula sa Georgetown University at magkatagal na ito nakapasa sa mahirap na examination noon sa Foreign Service Officer. Samantala, agaw pansin din ang pagtatalaga ng Pangulong Marcos kay retired General Andres Centino, ang dating Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, bilang bagong ambassador to India. Maging envoy siya sa Nepal. Si General Centino ay miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1988. Naging Chief of Staff din siya ng dating Pangulong Duterte noong 2021 hanggang sa unang bahagi ng Pangulong Marcos na nagtapos naman noong August 2022. Samantala, kaugnay niyan, kabilang pa rin sa nakabinbin ang nominasyon sa Court of Appeals ay si dating journalist na si Jaime Flor Cruz bilang susunod na bagong ambassador sa People's Republic of China. Si Flor Cruz ay dating bureau chief ng isang TV network. Siya ay isang aktivista sa panahon ng rehimeng Marcos at nagkaroon ng study grant sa China pero inabutan ng deklarasyon ng martial law kaya napuwersang doon manatili. Samantala, natanggap na rin ng Commission on Appointment ang mga nominasyon ni na Secretaries Ivan John Uy ng Department of Information and Communications Technology, Maria Susana Ople para sa Department of Migrant Workers, Rafael Parpito Lotilas na Energy Secretary, Benjamin Diokno sa Finance, Secretary Renato Solidomo for Science and Technology. Gayon din isinumiti na ng Malacanang ang nominasyon ni na Secretaries Jaime Bautista sa Transportation, Manuel Bunuan sa Department of Public Works and Highways, Secretary Erwin Tulfo sa Department of Social Welfare and Development, Alfredo Pascual sa Trade and Industry, Secretary Jose Acuzar sa Human Settlements, Director General Arsenio Balisaca naman sa National Economic and Development Authority at Secretary Lucas Bersamin bilang Executive Secretary. Nilinaw naman ng Senate President Juan Miguel Zubiri na madidelay ang pagtalakay ng mga nominasyon ng naturang mga opisyal ng Marcos Cabinet at mga envoy dahil abala ngayon ang Senado sa pagtalakay sa national budget. Maaaring gawin na lamang daw ito sa huling bahagi ng buwang ito. Samantala pa rin, nangunguna raw ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamaraming bilang ng mga bata na hindi pa nabakunahan sa buong mundo. Bate na rin sa report siya ng World Health Organization o WHO. Inihag ni Dr. Robert Quizala, ang medical officer ng Vaccine Preventable Diseases, na halos lahat ng mga bansa sa buong mundo nakaranas ng kanilang pagbaba sa kanilang rate ng pagbabakuna dahil sa pandemya ng COVID-19 na nag-udyok naman sa International Health Body na hikayatin pa yung pamahalaan na palakasin ang kanilang mga programa sa pagbabakuna. Kung maalala, ang tinaguriang Vax Baby Vax ay nilunsad ng Department of Health Metro Manila Center for Health Development. Ang immunization program din ay naglalayong mabakunahan ang humigit kumulang 137,000 na mga babies na may edad 1 hanggang 23 buwan lamang kumpara sa mga vaccine preventable diseases tulad ng polio, tigdas, beke, rubella, diphtheria, hepatitis B. Sinabi pa ng opisyal ng WHO, ang Pilipinas ay napakahusay daw sa bakunahan bago ang pandemya. Noong nakarang buwan, nagbabala pa ang officer in charge ng Department of Health na si Undersecretary Maria Rosario Vergere laban sa napipintong pagsiklab ng tigdas sa taong 2023. Gilan sa mababang complete immunization coverage sa mga batang Pilipino. Sinabi ng DOH official, mayroong 62.9% na fully immunized na mga bata sa bansa na malayo pa rin daw sa target ng gobyerno na sana ay 95%. Tinataya naman ng Octa Research Group na posibleng bumaba pa ng hanggang 500 kada araw ang COVID-19 cases sa Pilipinas sa huling bahagi ng buwan na ito ng Nobyembre. Ito naman ang paniniwala ni Octa Research Fellow Dr. Guido David. Ayon kay David, kapag nangyari raw ito, posibleng ang mga COVID cases sa National Capital Region ay bumagsak pa ang bilang sa 100 per day. Tinukoy naman ni Dr. David na ang dahilan ng kanyang
estimate ay bunsod ng indikasyon na ang COVID-19 sa NCR ay pababa ng pababa kung saan ang 7-day case average ay nasa 210 per day na lamang. Sa pagkakaalala daw nito, parang ito na ang pinakamababa bago ang wave na ito noong panahon ng eleksyon. Liban nito, sinabi rin ni Dr. David na ang NCR reproduction number ay bumaba pa sa 0.68. Ang growth rate hanggang negative 38%. Ang tinagurian namang daily attack rate ay naitala rin sa 1.46 at ang healthcare utilization ay nasa 28%. Samantala, madako muna tayo dyan sa Kamara Representantes. May mabigat na parusa daw sa mga government official na sangkot sa agricultural smuggling kung sa may mga panukala dyan at iba pang mga balita mula naman kay Bombo Annalise Subirano. Iminungkahi ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang pag-amyenda sa Republic Act No. 10845 o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Partikular ang pagpapataw ng mas mabigat na parusa kapag ang napatunayang ang nasa likod o sangkot sa naturang iligal na gawain ay mga kawani o opisyal pa mismo ng gobyerno. Ito'y bunsod sa talamak pa ring smuggling sa bansa ng iba't ibang agricultural products. Ayon sa mambabata, sa kanyang inihaing House Bill No. 5742, hindi uunlad ang sektor ng agrikultura ng bansa hanggat hindi natutuldukan ang large-scale smuggling ng imported agricultural products. Bukod sa mga mismong gumawa ng illegal na pagpupuslit sa nasabing produkto, sinabi ni Congressman Lee na dapat ding tugisin, papanagutin sa batas at patawan ng kaparusahan ang mga nagsisilbing protektor, kasabwat at kumukonsinti sa agricultural product smuggling, lalo na ang mga opisyal at kawani ng pamahalaan na sila pang naatasang isulong ang kapakanan ng mga mamamayan. Kaya naman sa kanyang inaakdang House Bill No. 5742, nais ni Lee na mapatawan ng perpetual absolute disqualification from holding office o tuluyang pagbabawal na maitalaga sa alinmang sangay ng gobyerno ang sinong mang public official o personnel na mapapatunayang may kinalaman o dawit sa agricultural smuggling. Bukod pa rito, ang pagharap din sa kaparusahan base sa kasalukuyang itinakda ng Republic Act 10845 na life imprisonment at multa na katumbas na doble ng halaga ng smuggled agricultural product. Naniniwala si Lina sa paghihigpit sa implementasyon ng batas para sugpuin ang krimeng ito. Bukod sa tataas ang produksyon at kita ng mga magsasaka, tataas din ang kita ng gobyerno na magagamit sa serbisyo para sa mga Pilipino at kapag nangyari ito, winner tayong lahat. Pakinggan natin ang pahayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Pa rin ang agricultural smuggling. Talagang dihadong-dihadong ating mga magsasaka at lalo silang nababaon sa kakapiranggot nilang kita. Kaya naman bilang mambabatas, talagang isinusulong at itinutulak ko sa Kongreso ang House Bill No. 5742 na nagpapataw ng mas mabigat na parusa para sa mga kawani at opisyal ng gobyerno na sangkot dito sa tinatawag nating agricultural smuggling. Dahil sa paghihigpit natin sa implementasyon ng batas na ito para sugpuin ang krimeng ito na itinuturing din natin isang economic sabotage, bukod sa tataas ang produksyon at kita ng ating mga magsasaka, tataas din ang kita ng ating gobyerno na magagamit sa serbisyo naman para sa bawat Pilipino. Kapag nangyari ito, winner tayo lahat. Yan ang pahayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Samantala, dumalo at nagbigay naman ng kanyang congratulatory message si Civil Service Commission Chairperson Carlo Alexi Nograles sa 2022 ASEAN Conference on Civil Service Matters International Conference on Human Resource Management in the Public Sector na ginanap sa Sejong, South Korea. Ang pagpupulong na may temang New Challenges and Inspiring Innovation in Personal Administration in the Era of Transformation ay dinaluhan ng mga civil service commissioners at leaders ng mga bansa sa ASEAN Plus 3, ang Korea, Japan at China. Ang ACCSM ay binubuo upang mas mapalakas ang civil service ASEAN sa panahon ng modernong panahon. Pero
personal na ipinaabot ni Nograles ang kanyang mensahe at pagbati kay Minister Kim Seong-ho at sa Ministry of Personnel Management ng Republic of Korea dahil sa matagumpay na paghohost sa nasabing pagpupulong ng ASEAN Civil Service Ministers at heads kung saan nakasama rin ang kanilang mga counterparts. Ayon kay Nograles, ang 2022 ACCSM Plus 3 Conference ay nagsilbing daan para sa pagkuha at pamamahagi ng iba't ibang kaalaman tungkol sa makabagong aspeto ng human resource administration and reforms. Ipinunto din ni Nograles ang kahalagahan ng ASEAN cooperation sa pagsusulong ng personnel administration sa Pilipinas at sa rehiyon, lalo at buong mundo ay patungo na sa regular na pamumuhay sa ilalim na tinatawag na new normal. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide mula dyan sa Department of Trade and Industry, DTI, Assistant Secretary for the Consumer Protection Group, Attorney Ann Claire Credo Cabuchan. Attorney Ann, si Bombo Elmarto, si Bombo Jane, ang aking co-anchor. Kumusta po kayo? Good morning, Asek Cabuchan. Good morning po. Okay. Attorney Ann, kunan lang namin kayo ng reaksyon after itong sunod-sunod serye nitong mga pagdating sa bansa, pagdaan ng mga bagyo nakalipas na mga linggo. Kumusta yung epekto nito sa presyuhan? Lalo na itong, dito muna tayo sa gulay at iba pang mga commodities natin. Yung malaki ba ang naging epekto nito sa pagtaas? I'm sorry, but my signal is choppy. I cannot understand you. Di po kita naiintindihan. Okay. Okay, sige. Attorney Cabuchan, kumusta po? Shopkeep mo masyado yung pa rin? signal. Okay, so we will try to call you back siguro, attorney, dahilan mahalaga itong pag-usapan at ngayong umaga po, Okay, si Assistant Secretary, Asek, okay na, ayan na. Okay. Asek Ann, gaano kalaki ang epekto sa presyuhan po ng mga commodities natin tunagdaang sunod-sunod na bagyo na dumaan sa ating bansa? Asek? Dun sa effect ng presyo ng commodities dahil sa bagyo, I cannot give you any percentage. Kasi ang ginagawa po namin sa DTI is to ensure that the prices are stable and there is ample supply. So, nung nag-declare po ng state of calamity dun po sa mga lugar na nasalanta ng bagyo, naka-price freeze po sila sa basic necessities. Kaya doon po sa mga lugar na yun, dapat po ay hindi kagalaw yung presyo ng tinatawag nating basic necessities. So pag nakita niyo po yung suggested retail price bulletin ng DTI, yung mga nakalagay na basic necessities, stable po yan. Dapat hindi yan gagalaw for 60 days. So yun po yung tinitingnan ng DTI, pati rin po yung replenishment ng mga basic necessities and prime commodities. Diyan sa nababanggit po ng mga lugar na nasa ilalim po ng state of calamity, kumusta po ang monitoring nyo? Meron na bang mga nagpapabot ng reklamo? Kasi ang nababanggit nyo po, dapat ay price freeze sila doon sa mga presyuhan po. Asek Ann, kumusta po? Naka-monitor po kami dito sa mga lugar na ito. So yung aming DTI regional and provincial offices, ay umiikot po yan araw-araw. So based on the monitoring reports, wala naman po kaming natanggap na may lumalabag sa price freeze. So far, wala po kaming natatanggap. Kung meron mang mga consumers na nakikita nila na gumagalaw yung presyo, ay pwede po silang dumulog sa DTI. Sa DTI, yung 1384, it's a toll-free number. O kaya pwede silang mag-email sa consumercare@dti.gov.ph. Ang aking co-anchor, Bombo Jane, yung tanong mo dito kay Attorney Cabuchan. Go ahead, Bombo Jane. Okay, Attorney Ann, ilang araw na lang po ay Pasko na. Gusto lang namin kumustahin ang presyohan ng Noche Buena products. May pagtaas ba sa presyo ng mga produktong ito, Attorney? Siguro kailangan na umpisa pa lang sasabihin ko, yung Noche Buena products po ay tinatawag naming seasonal products. Hindi po sila regulated products. Unlike those in our
SRP bulletin, yung nasa suggested retail price bulletin, yung Noche Buena product, pag nagtataas po sila, hindi po sila kailangan magpapaalam sa DTI. So ngayon po, ang inaasahan po natin is yung free market forces kasi madami naman silang manufacturers na hindi naman sila din tataas ng masyadong mataas dahil mawawalan din naman sila ng customer. So ang ginagawa namin, kahit hindi sila tinatawag namin regulated products, tuloy-tuloy po yung ugnayan namin with the manufacturers. Kaya kinakausap po kasi namin sila na kung mataas man sila, sana ay hindi po masyado. So ito yung ginagawa po namin at this time. So hindi pala siya regulated. Meron bang mga mga suppliers kayo, nakabinbin yung hiling sa DTI na nakaamba rin yung pagtataas sa mga dilata at iba pang mga pangunahing bilihin dahil sa nire-report na itong inflation the past October na napakataas na. So may nakabinbin ba dyan ng mga hiling sa DTI, Assistant Secretary, ma'am? Meron siya doon sa mga produkto na nasa suggested retail price bulletin kasi yung mga produkto niyan ay kailangan pong makahintulot sa DTI pag nagtataas po sila. So yun yung nasa SRP namin na bulletin na basic necessities and prime commodities. May ilang manufacturers po ay humihingi po sila ng price adjustment dahil nga po doon sa mga increase in cost of raw materials, pati naman yung transportation and logistics cost. Kaya lang masasabi ko po ay hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa po yan ng DTI yung kung mag-i-increase ba or hindi. At kung mag-i-increase man po, at what price level dapat yung produktong yan. So the amount of increase ay i-determine din po yan ng DTI. Talaga, meron palang request nalalapit ng holiday season ano kayang pwede nating tipid tips mga tips sa atin ng ating mga kababayan ASEC-an na pwedeng maibigay po natin diyan sa DTI sa panahon ngayon? Go ahead po, ma'am. So yung ating mga tips sa mga fellow consumers, kasi tayo naman po lahat ay consumer, number one po is we use the information that na reliable. Kunyari po kami sa DTI, meron kami tinatawag na e-presyo. It's an app na pwede mong install sa phone o kaya pwede mong i-access doon sa DTI website. Meron po yung listahan, yung lahat ng produkto na nasa SRP bulletin namin ay nandun po. Pag sinulat nyo, if you key in your location, papakita na ngayon yung grocery or supermarket na pinakamababa po yung presyo ng produkto nyo. So, use information like that to plan your purchases. At saka, po tayo, we read labels or information. Titingnan po natin mabuti, baka expired na yan o malapit na ba yung mag-expire o kung magagamit naman natin kaagad, meron yung mga promo pack na mas discounted siya. At pag meron pong magkakaroon po ng mga diskwento caravan malapit po sa inyo, puntahan nyo po yan kasi usually nagro-roll out kaming diskwento caravan. Pag bumibili kayo dun sa diskwento caravan, mas mababa po talaga kaysa dun sa grocery sa supermarkets kasi yung mga manufacturers mismo ang nagbebenta dun sa diskwento caravan. Napakaganda ng mga paalala niyan, ASEC, dahil sa ngayon umaangal yung ating mga kababayan at nagtataasan yung mga presyo ng mga pangunahing bilhin. Maraming salamat po dyan sa Department of Trade and Industry, Assistant Secretary for the Consumer Protection Group, Attorney Ann Claire Cabuchan. Good morning po sa inyo dyan sa DTI. Maraming salamat din po at magandang umaga. Magandang umaga din po. So yan po dyan sa Department of Trade and Industry. Sa dagdag pang mga balita, ang mga aktibidad kaugnay sa 9th year commemoration sa Super Typhoon Yolanda, isa sa gawa ngayong araw at si Presidente Marcos inaasahang dumalo sa Tacloban. May pag-uulat ang Bombo Radio Tacloban. Bombo Elmar at Bombo Jane, ngayong araw ay eksaktong ika-9 na taon na matapos manalasa ang Super Typhoon Yolanda dito sa Eastern Visayas, particular na dito sa probinsya ng Leyte.
pero bakas pa rin ang iniwan nitong pinsala dito. Ngayong araw ng Martes, Nobyembre 8, ginugunita ng mga taga-Eastern Visayas at gayon din sa iba't ibang dako ng bansa ang ika-9 na taon mula nang tumama ang pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan, ang Super Typhoon Yolanda. Ngayong araw, inaasahan ang pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos at ilang pa mga national officials sa isasagawang mga aktibidad kaugnay sa paggunita o komemorasyon. Dito sa Holy Cross Memorial, isasagawa ang misa na pangungunahan ni Bishop Filomeno Bactol. Magkakaroon din ng wreath-laying activity mamaya at blessing ng mga mass graves. May mga aktibidad rin na inihanda ang ilang mga bayan dito sa Leyte maliban lamang sa Tacloban para sa 9th year commemoration ng Super Typhoon Yolanda. Bombo Elmara, 9 na taon na nga ang nakalipas mula nang tumama ang Super Typhoon Yolanda. Kinamusta natin ang ilang mga Yolanda survivors dito sa Leyte. Isa na rito si Mang Pedro Lacandaso mula sa Barangay San Joaquin, Palo, Leyte na nawalan ng 21 miyembro ng pamilya nang tumama ang napakalakas na bagyo. Ayon sa kanya, hanggang ngayon kahit 9 na taon na ang nakakalipas sa tuwing darating ang Nobyembre 8 ay hindi niya napipigilang malungkot at maalala ang nangyari noong araw na yun. Narito pakinggan natin ang pakipagpanayam kay Pedro Lacandaso, Yolanda survivor na nawala ng 21 na miyembro ng kanyang pamilya. Hindi yan matanggal-tanggal kasi yung anak kong isa, binitiwang ko yan, buntis. Hindi matatanggal hanggang sa mamatay ako. Kasi bumabalik yan eh. Nahawakan ko, 2 sila. Tapos nang hindi na ako yung leg ko, hindi na matanggal yung kahoy sa leg ko. Binitawan ko, paano mo yan kakalimutan. Sabi ko nga sa isip ko, kasi palagi simula ng 1, so ng taon hanggang sa 8 taon. Palagi naglilitsyon ako kahit na isang maliit lang na baboy kasi mahilig yung mga patay na yun ng litsyon. Nag-aagawan yun sa balat. Ngayon wala. Kapanayam rin natin ang Regional Manager ng National Housing Authority o NHA dito sa Eastern Visayas na si Engineer Constancio Anteniero. Ayon sa kanya, sa ngayon ay aabot na sa 78 sa 119 na total housing projects sa buong rehiyon ang kanilang nakumpleto, na kung saan umaabot ito sa 63,155 na mga housing units. Ngayong 9 na taon na ang nakalipas, aabot pa rin sa 21 housing projects ang patuloy na ipinapatayo sa ngayon. Ngunit sa kabila nito ay siniguro naman ng NHA na sa darating na taong 2023 ay makukumpleto na nila ang lahat ng mga Yolanda housing projects sa rehiyon upang malipat na ang ilang mga Yolanda survivors na nananatili pa rin hanggang sa ngayon sa ilang mga resettlement sites. Pakinggan naman natin ang bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Engineer Constancio Anteniero, ang NHA 8 Regional Manager. Actually, for me, there is no substandard in the government housing projects. We are following, we have the approved plans and specifications, and our design is more or less DPW approved. That's more or less a typhoon resilient houses. Now, when it comes to the construction of houses, yun nga ang sinasabi ko, there is no such thing as a perfect construction. Meron talagang pakunti-kunti mga hairline cracks na, but to tell you frankly, there is no such thing as substandard in our construction because we are following the approved plans and specification. Previous administration, NHA committed something like 80%, 100% on the present administration for the first few years. So, siguro next year, we will be, kasi nakakahiya naman aabutan pa tayo ng 10th anniversary. Bombo Elmara, sa ngayon may ilang mga Yolanda survivors na ang narito sa Holy Cross Memorial dito sa lungsod ng Tacloban para naman dumalo sa isasagawang mga aktibidad. Inaasahan rin ang mahigit 500 katao na dadalo sa misa, lalo pat ito na ang ika-9 na taon o kung tawagin dito sa amin ay pakumple sa mga yumaing mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Mahigpit rin ang seguridad na ipinapatupad dito sa ngayon dahil inaasahan ang pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos.
Yes, Bombo Max. Bombo Elmar? Oo. Mga anong oras dyan ang estimate ng Pangulong Marcos? Kasi yung report kanina ng ating himpilan dyan sa Lanang Antique, Bombo Radio Iloilo, mga more or less mga 8 o'clock ang Pangulong Marcos. So susunod dyan sa Tacloban ang Pangulo after ng Western Visayas. What time po dyan, Bombo Max? Bombo Elmar, base sa impormasyon na galing sa City Tourism ng lungsod ng Tacloban, ay magsisimula ang mga programa dito mamayang alas 10 ng umaga. At ayon din sa kanila, inaasahan natin na darating si Pangulong Bongbong Marcos sa mga alas 11 ngayong umaga. Okay. Na eksakto lang, Bombo Elmar, para naman sa isasagawang wreath-laying ceremony. Alright. Maraming salamat sa mga impormasyon na yan. Ingat kayo dyan, Bombo Max. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Abay, mamayang gabi na itong pambihirang total lunar eclipse. Ito yung bihirang mangyari, magiging visible ba ito? Kumusta kaya magiging lagay ng panahon? Maulap ba mamayang gabi? May mga dagdag pa mga impormasyon. Si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo, ngayong araw na magaganap ang huling total lunar eclipse o blood vapor moon at ang Pilipinas ay isa sa pinalad na masilayan nito dahil bukod sa iba pang mga lugar, visible din ang total lunar eclipse dito sa bansa. Ngunit ayon kay Philippine Astronomical Society Committee Head na si Christian D. Macali, hindi raw good news kung biglang umulan o sumama ang lagay ng panahon. Hindi umano kasi ito makikita kahit gumamit pa ng telescope o binoculars. Binigyang linaw rin niya ang paniniwala na matagal nang hindi nabibigyang linaw. Ating alamin ang mga detalye mula sa Philippine Astronomical Society Committee Head na si Christian D. Macali. Ang next pa na total lunar eclipse ay mangyayari sa 2025. So, ganun kasi, minsan sa isang taon may dalawa kang makikitang lunar eclipse na total, minsan 3, minsan wala. So, nagkataon sa 2023 at sa 2024, wala tayong makikitang total lunar eclipse, yung magpupula yung buwan. So, ang next pa ay sa March 14, 2025. In their defense, ng mga naniniwala doon, kasi usually yung mga ninuno natin yan, nung time kasi na yun, wala pa ng mga instruments na meron tayo, wala pa ng mga telescopes, ng mga computer, tsaka kulang pa yung kaalaman natin about science noong panahon na yun. Kaya nagkaroon sila ng mga, alam niyo naman yung mga tao, pag may nangyayari, nakita nila nangyari, ang ginagawa natin, sinusubukan nating mapaliwanag yun. Since wala pa nga masyadong mga idea nun kung ano ba talaga yung nangyayari sa mundo natin, nakakreate tayo ng mga ganong paniniwala, ganong mga kwento. Pero sa ngayon, alam na natin ngayon na kapag may lunar eclipse, wala yun kinalaman sa kung may masama mangyari sa araw na yun. So pag may lunar eclipse, hindi end of the world, hindi pa end of the world, walang kinalaman yung lunar eclipse. Pag may lunar eclipse, iniisip ng iba may mamamatay daw na hari. May mga ganong paniniwala din bukod sa mga sinabi mo. So, alam po natin na wala nang kinalaman yung lunar eclipse doon. Yun yung mga tinatawag natin na coincidence lang. Nagkataon lang na... Personally, marami na ako nakitang total lunar eclipse. Pero sa totoo lang, every time na magkakaroon, lagi pa rin ako nag-aabang. Kasi sobrang ganda pa rin event na to. So, kahit nakakita na kayo dati, panoorin pa rin natin kasi... Una, iba-ibang oras nangyayari. Tapos iba-ibang kulay naman. Depende kasi sa atmosphere natin. Ayan nga ang naging pahayag ni Philippine Astronomical Society Committee Head na si Christian D. Macali. Mga kabombo, Bombo Elmar, Bombo Jane, nais ko lang din ipabatid na mamaya magaganap itong gabi, mamayang alas 5:19 ng gabi. At yun nga, hindi nga siya good news dahil medyo maulan at maulap ang ating kalangitan mamayang gabi, Bombo Elmar. Siguro hindi lahat ng lugar sa ating bansa, may mga lugar siguro yun ang wish natin sana ay may mga lugar sa ating bansa na makita talaga. Sabi nga pambihira ito. Naitanong mo ba dyan sa Astronomical Society kung ang buwan ba talaga kinakain ng sabi ng mga pamahiin ng mga matatanda nung kinakain ng isda o ng ahas? Ano pang sabi dyan, Bambuchil, pag ganitong nawawala ang buwan
lunar eclipse sa Bombochil? Yes, Bombo Elmar, binigyan linaw din yan ng Philippine Astronomical Society Committee Head na si Christian D. Macali na hindi naman talaga nangyayari yung pagkain ng pagkain ng dragon, sawa, iba-iba ang paniniwala na talagang naririnig. Yan sa mga probinsya kasi Bombochil, naku, pati daw sa mga buntis, daming pamahiin. Kasi siyempre, matagal na nangyayari pag ganyang mga eclipse, sabi pa ng iba, dyan sa mga probinsya, Bombochil. Yes, Bombo Elmar. Actually, naitanong ko rin yan kay Philippine Astronomical Society Committee Head na si Christian D. Macali na kung safe nga ba yung mga buntis lumabas dahil nga ito'y lunar eclipse. At ang nasabi niya ay wala naman daw kinalaman ito sa health issue ng mga tao at hindi naman maapektuhan ang ating kaligtasan o ang ating health kung tayo ay manonood o ma-view natin itong total lunar eclipse na magaganap mamayang gabi. So ulitin natin, anong oras yan, Bombochil? So kasi nagkataon mamayang gabi pala, full moon, di ba? Full moon? Yes, Bombo Elmar. Full moon din mamaya. Sabay-sabayan mangyayari yung full moon at a total lunar eclipse. So, bandang alas 5, 5:29 p.m. magsisimula ang eclipse. Bandang alas 6 naman, totality ng eclipse. Bandang 7:42, maximum o peak ng eclipse. So, ito na yung pinaka makikita natin na nagpupula na yung kulay ng buwan. At bandang alas 8, yan yung partial eclipse at magtatapos ng bandang alas 10 ng gabi. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombochil. Bombo Elmar, dagdag ko lang din, inaasahan rin kasi ngayong buwan itong Leonid meteor shower na mangyayari din at magpuproduce ng 15 to 20 meteors per hour. So hindi lang total lunar eclipse itong aabangan ng ating mga viewers, kundi pati itong mga meteor showers na hango o kinuha sa Leo constellation na hango pa rin sa salitang Leon. So yan muna ang update o trivia natin, mga kabombo. Alright, go ahead. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombochil Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabilang pa sa 32 mga bansang lalahok sa nalalapit na FIFA World Cup ay ang kontrobersyal na bansang Iran. Ang Iran o mas kilala bilang Team Melli ay 20th ranked na best team sa buong mundo. Alam nyo ba mga kabombo ka Star Nation? Nahanay ito sa Group B at makikipagtagisan ng galing kontra sa England, Wales at Team USA. Unang lumahok ang kanilang national football team ay noon pang taong 1978. Sinasabing sa lahat ng mga Iranian footballers, angat ang 30 years old striker na si Mehdi Taremi na may pinakamataas na FIFA rating na sinusundan ng star player at forward na si Sardar Azmoun.
Una rito, 6 na beses na silang naging kwalipikado mula nang magsimula silang lumahok sa nasabing biggest sporting event. Sa ngayon, umaani ng kontrobersya ang Iran matapos na hilingin ng Ukraine Football Club at International Human Rights Group dahil sa pagtulong sa Russia sa gera nito. But will FIFA kick Iran out of the World Cup? Abangan natin ng susunod na kabanata. Yan ang ating FIFA World Cup Trivia. Samantala naman sa dagdag pang balita, ang pamilya ng nasawi sa bus bombing sigawang hustisya, may karagdagang pagulat ang Bombo Radio Coronadal. Sumisigaw ng hustisya sa ngayon ang pamilya ng isang padre de pamilya na nasawi sa nangyaring bus bombing sa lungsod ng Takurong Sultan Kudarat sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Mr. Markchil Barbosa, anak ng 56 anyos na nasawing si Gilbert Barbosa. Mahirap tanggapin na nangyari sa kanilang ama na nadamay lamang umano sa karahasan. Ayon kay Markchil, noong linggo ay umalis ang kanyang ama patungo sa Tupis at Cotabato upang magtrabaho at hindi nila inaasang madadamay ito sa pagsabog ng isang improvised explosive device o IED sa sinasakyang bus. Hanggang sa kanyang katapusan ng buwan ng Nobyembre na lamang sana umano ang kanyang ama sa pagtatrabaho dahil nagdesisyon na itong huminto sa pagtatrabaho dahil malayo ang kanyang pamilya. Nagulat at halos hindi po umano sila makapaniwala na malamang ang kanyang ama ang binawian ng buhay dahil sa nasa likuran lamang ng inuupuan nito sumabog ang nasabing bomba. So ngayon, hiling ng pamilya sa mga otoridad na mahuli na sana mga salarin at mapanagot ang mga ito sa kanilang ginawa. Panawagan din nila na sana'y makonsensya mga ito at sana'y hindi na umano maulit dahil ang mga kawawang inosenteng sibilyan ang nadadamay. Samantala, dinala na ng pamilya Barbosa ang bangkay na nasawing biktima sa kanilang tahanan sa barangay Balabag, Carmen, North Cotabato. Puro sa mga gumawa nito, sana hindi na lang po maulit kasi kawawa yung kagaya sa amin, nawalan kami ng ama, yung iba nandun sa ospital. Siguro kung may konsensya pa kayo, hindi na sana maulit po. Salamat. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo. Bombo International News. Nagbabala si United Nations Secretary General Antonio Guterres na ang mundo ay patungo na umano sa climate hell. Ito ang kanyang binigyang diin sa talumpati niya sa pagbubukas ng UN Climate Change Summit doon sa Egypt. Sinabi nito na natatalo na sa laban ng mundo para tugunan ang problema ng climate change. Maaari lamang malabanan ito kapag nagtulong-tulong ang mga bansa na mabawasan ang greenhouse gas emission at mabawasan ang carbon emission. Naniniwala nito na mayroong makagamitan ng bawat bansa at hindi pa huli ang lahat para malabanan ang climate change. Pakinggan natin si UN Secretary General Antonio Guterres. This UN Climate Conference is a reminder that the answer is in our hands. And the clock is ticking. We are in the fight of our lives and we are losing. Greenhouse gas emissions keep growing. Global temperatures keep rising. And our planet is fast approaching tipping points that will make climate chaos irreversible. We are on a highway to climate hell with our foot still on the accelerator. The war in Ukraine, other conflicts have caused so much bloodshed and violence and their dramatic impacts all over the world. Ang mensahe ni UN Secretary General Antonio Guterres. Bombo Foreign Exchange Update. Balik na naman sa panghihina pananamlay ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ng Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 58 pesos and 58 centavos. Samantala naman sa ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay nasa 7 pesos and 46 centavos. Singaporean dollar 41 pesos and 77 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 60 centavos. Ang euro ay katumbas naman sa bansa ng 58 pesos 0.08 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you.
to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating trivia para sa Pasko, alam niyo ba kung anong bansa ang nagdiriwang ng Pasko ng 2 araw? Ito ay ang the Netherlands. Ngunit maraming tao sa Netherlands ang nagdiriwang ng ikalawang araw ng Pasko na pumapatak yan sa December 26. Ito ay pagpapatuloy ng holiday ng Pasko o isang pagkakataon na gumugol ng oras sa labas kasama ang pamilya o mga kaibigan. Ito rin ang tinatawag na St. Stephen's Day. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 47 days to go bago ang Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 47 dias sa nabilin antes ang adlaw sang Pasko. 47 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa dakna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Madondoran Bombohanay Big Time adlaw sang Martes petsa 8 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Martes sa ika-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po daw walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa Lasan Wave Media nga atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa bangwan, mga balita sa batagal sa Ginampang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita sa bangwan, mga tubikong nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan, subong nga aga sa mga balita lokal.
Babayi nga nadakpan sa City Drug Enforcement Unit o po ng isa pa kalalaki dira sa may barangay Alihis kay nasang kagahon kung sa din masobra 1 million pesos nga balor sa nga suspected shabu ang na-recover isa man ka barangay kagawad mismo sa nga barangay Alihis si barangay kagawad Abi F. Araneta. Paano ni nag-engage sa illegal nga droga, ibalon at na karon sa pinuno sa City Drug Enforcement Unit, Police Lieutenant Joven Abogato sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, mga POJ drivers sa liwat naman nga nagatipon sa tubang sa nga Bacolod City Government Center subong nga aga para nga ipalabot siguro ng ilaman nga mga sentimiento sa ato ng mga city officials. Kasunod ni sa nga paguntata sa nga biyahe sa nga mga drivers sa nga POJ nga wala rehistro kag wala man sa nga prangkisa kahapon kadungan sa nga operasyon sa nga Land Transportation Office. Bacolod City Police Office galayon nga naga-deploy sa nga Civil Disturbance Management Team adra sa BCGC. Atensyon sa mga motorista, tinagasaka na naman ang presyo sa nga gasolina, 1.40 subong nga aga, kagasubong man ang nagdubo naman sa nga pila ka sentimo sa nga presyo sa nga diesel. Samtang sa iba na pang mga balita lokal, mga sugar industry leaders sa sa Negros Occidental meron sa nga reaksyon na banwa sa desisyon sa nga Senado nga aprobahan na ang ining Senate Blue Ribbon Committee report nga nagarekomendar sang pag-file sang administrative and criminal charges bato ka sa mga opisyal sa nga Sugar Regulatory Administration kaga sa mga Department of Agriculture angot sa kontrobersyal nga Sugar Order Number 4. Manginakapod dato na karon ng President sa United Sugar Producers Federation na Mr. Manuel Lamata. Sa mga balita national, ginadumdum sa Pilipinas subong adlaw Nobyembre 8 ang ika-9 nga anibersaryo sang paggalabay sang Super Typhoon Yolanda adre sa aton nilabi na sa may Eastern Visayas. Kagini ang nagdesisyon man ang Leyte kay masuspenda sang klase kagasubong man wala sang trabaho including naman sa may Ground Zero amo ni ang syudad sang Tacloban para nga dumdumon ang anibersaryo sang sining Bagyo Yolanda kung sa diin kadamo nga mga pumuloyo ang nagkalamatay. Ang ining mga nagkalamatay ang mga residente Banwa ang kalabanan na diri nga rason is ang pagluntad sang storm surge. Ang numero sa mga nagkalamatay nagadangat sa masobra 6,000 kag mayara pa subong sang masobra 1,000 nga missing. Away ni naibaluan kun sa din ni sila kag padayon na paman din na ni sila makita. So ang aton sa ning presidente President Ferdinand Marcos Jr. magpanguna sa sining pagdumdum sang anibersaryo sang Super Typhoon Yolanda. Siya magapadulong sa may syudad sang Tacloban subong adlaw pagkatapos sa pagbisita dito sa may province of Antique. Kaya sa barangay Basper sa may Holy Cross Memorial Garden Banwa darin ni nakalamatay o napatay ang masobra sa 2,000 ka mga pumuloyo sa naglabay ang bagyo siyam na katuig ang nakaligad. Balik-balikan nato na karon na Banwa ang gining paggalabay sa bagyo pinagi sa aton sa nga special feature at sa matay mga aktibidades sa aton nga presidente dito sa may Tacloban with our Bombo or with our sister station ng Bombo Radio Tacloban. Sa iba na pang mga balita, National Department of Education nagpahayag masobra na sa 97% sa mga public schools ang nagapatuman na sang in-person classes halina Lunes sa Tubdo Biyernes. Sa mga balita international,
Subong adlaw Nobyembre 8 ginapatigayon ang midterm election sa Estados Unidos. Santo diri sa ginapagwa sa US election sa Project Banwa, may sobra na sa 42 milyones ka mga yara sa o mga Amerikano ang nakakast na sa ilang boto. Ang iba na gani nagcast na sa ballot earlier. O pwede na pinanaton sa mga bombo correspondents. Ginakapod dato na karon na direkta sa may Houston, Texas, si bombo correspondent Noor Moranya kaya nakaboto na rin sila 2 weeks ago. Sega, giban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan bombo hanay big time. Philippine Standard Time and 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Subong adlaw ginadumdum sang Pilipinas ang ikasyam na katuig nga ikasyam na nga anibersaryo sang paglabay sang Super Typhoon Yolanda, ang bagyo nga hindi naton malipatan tanan. Kadamo sa mga nagkalamatay, kakusog sang hangin, nagtugas ang trauma sa kalabanan nga mga pumuluyo nga nalabayan na sini. Nagabuyo nga doon, hindi mo maintindihan ang bagyo. Siling gani sa mga katigulangan, amo ginakunukon babayi ang bagyo, no? Kung babayi ang ngalan sang bagyo, ilabi na kung daw laba balang buhok niya, daw gina burambod sang bagyo kag sang hangin, ang kutob sa nga sining mga malabayan. Amo na nga bisan mga kawayanan bala. Amo na siya ka flexible kag mabato ganayang ang kawayan sa may kabaskogon sang hangin, pero sa naglabay si Bagyo Yolanda. Bisan pa mga kawayanan do perte ka hindi mo ma-explain kung anong damage sang bagyo eh. Nagkalautod pati mga kawayan Banwa naghalap pa. Amo nagkakusog ang nasambit nga bagyo. Nga naglabay diri sa aton sang Nobyembre 8, although iban nga mga lugar nag-eksperyensya na sini Nobyembre 7 sang hapon or sang gabi. Ang diri sa aton sa Western Visayas nag-eksperyensya nato na nagpanihol nga bagyo. Aga hangin sang Nobyembre 8 2013. Ang nasambit nga bagyo mayaras sang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 230 km kada oras. Imagine lang ninyo nagasakay ka mo sa lakyan na bala siya do 20 palang ganito daw masinggit ka na, no? Ang sa speedometer bala sang sa lakyan siya do 20 pala daw masinggit ka na mo. Iban nga singgit na manaog na sila ya. Ang nasambit nga bagyo mayaras sang kabasugon sang hangin nga nagdangat sa 230 kilometros kada oras. Nagbilin sa masobra 6,300 ka mga nagkalamatay. Kagang damage sa ni Banwa masobra sa 2.98 billion US dollars. May mga missing pasubong. Ginanduraw na lang sang ila sining mga miyembro sang pamilya ang ilang mga himata. Why sila nakabalo kundi na to sila dampi. It's either kundi man nga portion na natabunan ng ining mga nagkalamatay. But at least bisan paano ang ining paglabay sang Bagyo Yolanda nagtudlo sa aton kag sa mga ahensya man sang gobyerno nga kung pwede pa malang mas masimplify ang ining mga instruction sa nga abiso sa publiko sa tion nga maglabay ang malain nga lakat sang panahon. Sa naglabay ining si Bagyo Yolanda after sina na-realize Banwa, kita nga mga Pilipino hindi kita makaintindi sang storm surge. And before sang paglabay sang Bagyo Yolanda, hindi naton masaming nabatian ang ining tinaga nga storm surge. Sa naglabay ang Bagyo Yolanda, amo ning una nga kahigayonan nga ginpagwa, hindi man gid una pero daw dari naghatag sang abiso ang Pag-asa sa mga pumuluyo nga mag-andam sa storm surge. Ilabi na sa mga kotoran naton nga nag-istar dito sa bahin sang Tacloban. Since nga English ang storm surge, kag hindi naton masami mabatian Banwa.
Wala gin sapak sa mga pumuluyo ang ining abiso nga mag-aligmat kamo kon mag-evacuate sa storm surge. So at least bisan paano pagkatapos santo, gina-translate na sa ngaton State Weather Bureau ang ining mga advisory kag pahibalo nga when you say storm surge, mag-andam sa dako nga balod nga dala sang bagyo. Dako ang hampak sang balod nga base malapawan pa ang inyo nga mga balay, ilabin na sa mga pumuluyo nga nagaistar sa higad sang dagat. Samo niya kakusog sang bagyo pati mga barko dito mga nagtalakas na. Subong adlaw mismo si President Bongbong Marcos sa magapanguna sa pagdumdum naton sa sining ika-9 nga anibersaryo sang Super Typhoon na Yolanda. Siya ang magapadulong sa mga syudad sang Tacloban. Ang ining bagyo nga mayara sang international name nga Haiyan. Alas 11 karon sa udto, si President Marcos sa mag-abot sa Holy Cross Memorial Garden sa Barangay Basper, Tacloban City. Kung sa diin basobra sa 2,200 ka mga tawo ang nagkalamatay, 9 na katuig ang nakaligad. Si President Marcos magahalad sa nga bulak sa mga tawong nga ginlubong na lang sa mass grave Banwa. May ban pagadi namang kapolisan din nagligad nga do nga sila pa to yung naglain man. O kaya gin na pamangkot sa estimate sa lingin nila tino sobra ni Goro Jisbel mga nagkalamatay. Kay di uway ka arap-arapan sa wala sa tuo sa atubang mo mayara sa mga napatay. Subong adlaw, suspendido ba ng klase dito sa may Tacloban City and other areas sa Leyte para nga hatagan sang or madumdum sa mga pamilya nga apektado sa ni Banwa, isang pamilya dali nga hindi apektado. Ilabi na sa ground zero sang November 8, 2013 na Super Typhoon kung sa diin nagdangat sa Viente katapak ang kataason sang storm surge. Amo gining isa sa mga nagtuga kung nga ang kadamo sa mga tawo nga nagkalamatay ilabi na sa may syudad sang Tacloban. Balikan naton ang mga hitabo sa Nobyembre 8 at tuiga 2013 sa naglabay ang Bagyo Yolanda, 9 na katuig ang nakaligad. Yari ang special feature na ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Sabi ko sa kanila, anak, hawak-hawak tayo ng kamay. Nararamdaman din yan yung makita nyo yung mga anak nyo at that time na parang inaano na talaga ng dilubyo yung umiiyak sila ng umiiyak. Gustuhin ko man umiyak, gustuhin ko man matakot. Pinapakita ko sa kanila na brave ako. Sabi ko, anak, pray lang tayo. Mula Villamor Air Base, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nay, palagyo na, Nay. Tapos pag-abot naman dito sa tabo, nang punoy-pon kami sa hangin bala. Ginaapo kami. Tapos nagpangamang-kamang kami nga apat. Pagkatapos, nakalambot kami dito. Ang tanaw naman ng tubig, nagadalong na balaw. Naglublob kami sa pantatan. Dito sa pantatan, sobra kami ito bilang oras. Ginakinurog na ko ganis. Ay, wala na kami itong nabili nga balay. Tumbagin dya tanan. Kaya natumbagin dya amon balay. Ang nabiling sa loob lang balao. Nagtapos lang kami panyaga. Wala pa kami kapangimos ng amon mga kinanaan. Nagunos ng hangin nga perti kakusog. Nagalulupad ang amon mga atop, ang sin. Nagadamo na gid ang tubig nga nagamamat-amat. Samtang naghambal ako sa bana ko nga
panaog daanay. Ambal ko mga muyo to sa Ginoo, mga ayo tabulig nga. Ambal ko Ginoo nga nagahibi kami, nagapangayo kami sa patawad sa Ginoo kung mapatay gid man kami. Biskan kwa mo ang tanan sa amon basta hindi lang madula kami. Magatapos namon to pangamuyo, nagdako ang balod tapos nagbasya sa amon balay ang mga kagamitan namon nagkakalaguba, nagsaka kami pa ibabaw sa balay, ginapalid kami sang hangin. Subong nga adlaw, petsa 8 sa Nobyembre. Nangin halandumon ang karon nga petsa sa tuig 2013. Bangod amo ini ang adlaw sa initial nga naglandfall sa Eastern Samar ang Super Typhoon Yolanda. Ang Category 5 cyclone nga may international code name Haiyan. Ginkabig bilang isa sa mga pinakakusog kay pinakabaskog nga tropical cyclones ever recorded in terms of wind speed around the world. Considered as one of the most catastrophic cyclones in the year 2013. Ini ang nagdulot sa tuman kadako nga kalitan, hindi lamang sa mga pagkabutang kag pananom sa palibot, sa madamo nga mapulian o kon kabalayan nga nagkalawasak, leaving thousands of people homeless. Hindi lamang dili sa Pilipinas, kundi sa pila ka parte nga ginlabayan sini sa Southeast Asia, kundi labi na gid sa kabuhi sa mga pumulong Pilipinhon. Mas sobra 6,000 ang nagkalamatay. Wala labot ang tuman kadamo nga nagkalamising, at tubtob karon ang iban wala pagid nagkalakitan. Nangin masakit ang ining nga hitabo nga para sa iban, labi na gid sa mga biktima, nabilin nga mga pamilya sa nagkalamatay nga mga biktima. Kung mahimo pa lang, hindi naluyag pa nga dumdumon o kung balikan. Apang sa kabugusan, sa piyak sa dako nga kasakitan nga nadulot sa sininga kalamidad, may nakuha kitang leksyon. Tagpadayon nga makakuha sa makabig lessons in life sa sining tuman kadako nga pagtilaw sa aton nga mga Pilipino. Nga sa tion sa mga kalalatan, mahimo kita gihapon nga makabangon, bisan sa amat-amat lang. Kag ina, pinaagi sa aton pagbinuligay, ang pagbinuligay sang tanan. Yolanda brought out the indomitable and bayanihan spirit of the Filipino, the unparalleled resilience of the Filipinos. Sa paghanduraw naton karon sa anibersaryo sang paglaslas si Super Typhoon Yolanda, liwat naton panumbalikan ang mga nagkalahanabo. Monster Typhoon Yolanda Devastation, a flashback. Nobyembre 1 kag 2, tuig 2013, Biyernes kag Sabadong adlaw. Sa una nga nakitaan sa mga foreign meteorological agencies ug weather bureaus diri sa Asia, kalkip na sang aton Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ug ang pag-asa nga may nagaporma nga low pressure area ug LPA sa east sang Pacific Islands sang Micronesia ug sa Caroline Group of Islands. Pagkasunod nga adlaw, Nobyembre 3, sang intensify ang nasambit nga low pressure area sa among adlaw sa ang Japanese Meteorological Agency o kon JMA kag ang Joint Warning System o kon JTWC nag-classify na sang among nga LPA bilang tropical depression. Typhoon warning was then raised in the islands of Palau and Micronesia in Western Pacific Ocean. Nobyembre 4, Lunes, sa ang duha ka mga meteorological agency ang nag-upgrade sa tropical depression kaging kabig na nga tropical storm kag ila ginhingadlan ini bilang si Haiyan. Sang pagkasunod nga adlaw, Nobyembre 5, sa nangin typhoon na gid si Haiyan samtang nagalabay na ini sa Micronesia kag diri na agin forecast nga ang typhoon Haiyan magalabay kag magaigo sa Pilipinas.
Mismo ang Pag-asa nag-issue na sa initial advisory nga posible magasulod ka mag-apekto na ang bagyo sa mga masunod nga mga adlaw. Kag sang pagka Nobyembre 6, Miyerkules, ang Joint Warning Center nagkabig na sang bagyo bilang super typhoon samtang nga nagalabay sa Palau kag mismo ang Pag-asa na pagwa na sa ila second advisory angot sa bagyo. Gilayon nagipataas ang Pag-asa sa mga panahon ang storm signal number 1 para sa Eastern Visayas kag Mindanao. At ngayong araw nga po, kaninang alas 11 ng umaga, nagpalabas ang Pag-asa ng second advisory regarding Typhoon Haiyan, or once it enters the area of responsibility, bibigyan po ito natin ng local name na Yolanda. Ito po yung latest satellite imagery na nagpapakita ng typhoon na si Haiyan na patuloy pong kumikilos westward palapit sa ating area of responsibility. At base po dito sa image, kung mapapansin po natin, may visible eye na po or mata itong bagyong si Haiyan. At inaasahan po natin na habang nasa karagatan pa ay posible po itong lumakas at gaya nga ng magiting ma'am ay baka ito na yung maging pinakamalakas na bagyo sa ngayong taong 2013. Nobyembre 7, Huwebes, sa nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility CONPAR si Super Typhoon Haiyan, kagitawag na inigiliyon sa ngalan Yolanda. Ginbutang na sa storm signal number 3 ang Eastern Visayas kag Mindanao. As the Super Typhoon intensified, the storm warning was upgraded to signal number 4 in the evening. Giliyon nga ang mga local government ang nagpatigay na sa preemptive evacuations kag nagdeklara sang pagsuspend sa mga klase sa naklinlain nga parte sang pungsod. Sa amo man nga adlaw, nagpagwa sang statement to televised address si Presidente Benigno Noynoy Aquino III agud ipaabot iya pag-upod sa mga pumuluyo ang iya mga pahanumdom, warnings, panawagan sang pagbinuligay, urging Filipinos not to take chances. Magandang gabi po sa lahat. Alam naman po ninyo na si Yolanda ay pumasok na sa ating area of responsibility. Tulad ng ginawa natin nung pagdating ni Pablo nung nakaraang taon, minabuti ko pong humarap sa inyo upang ipabatid kung gaano kaseryoso ang peligrong kakaharapin ng ating mga kababayan sa darating ng mga araw at upang manawagan ng bayanihan at kooperasyon. Umabot na at aabot pa sa storm signal number 4 ang lakas ng hangin sa ilang mga lugar dulot ng bagyong ito. Sa kasalukuyan datos, mukhang pong mas matindi ang hagupit ni Yolanda kaysa kay Pablo. Gaya po na lagi, alam nating walang bagyong maaaring magpaluhod sa Pilipino kung tayo'y magbabayanihan. Kagsang pagka Nobyembre 8, Biyernes, mga alas 4:40 ang takna sa kagahon, nabatsyagan ng tuman kakusog na paglaslas ni Bagyong Yolanda. Sang una ini nga naglandfall sa Eastern Samar, ilabinagay sa southeast portion sang Giwan. Super Typhoon Yolanda lashed the Philippine territory with maximum sustained winds of 235 kilometers per hour near the center and gusts of up to 275 kilometers per hour. Nag-island hopping ini ukon nagpinagusto sa pagbayo sa pila ka mga lugar diri sa Pilipinas, sa riyon sa Visayas, Bicol kag northeastern Mindanao. Sa nagtabok si Yolanda sa Leyte Gulf, sa ikaduwa nga kaygaynan, naglandfall naman ini sa makabanuhanan sa Leyte, sa Dulag kag Tolosa, sa sur nga bahin sa syudad sa Tacloban, ang syudad kung sa rin amugid ang labi nga naigo kag natamaan, kung sa rin may madamo sa mga nagkalamatay. There was widespread devastation from the storm surge in Tacloban City, especially in San Jose, with many buildings being destroyed, trees knocked over and broken, and cars piled up. The low-lying areas on the eastern side of Tacloban City were hardest hit, with some areas completely washed away. Sa Kabugusan, naglandfall ang Super Typhoon Yolanda sang makaanom gid ka beses. Amo ining rason kung nga ginpaidalom sa Pag-asa sa Public Storm Warning Signal number 4 ang Eastern Visayas. Pinakauna naman naging gamit ang mataas nga storm signal pagkalipas sang 22 anyos. Sa Kabugusan, si Super Typhoon Yolanda nagutas sa masobra 6,000 ka makabuhi diri sa Pilipinas. Sa Eastern Visayas, masobra 5,000 ang mga nagklamatay. Diri sa aton sa Western Visayas, malapit 300. Sa Central Visayas, malapit 80. Kalakip na sa mga lugar sa Regions 4A kag 4B. Sa Bicol Region, sa Zamboanga Peninsula kag sa Caraga Region.
sang pag-abot sang Sabado, Nobyembre 9, amat-amat na nagpalayo si Yolanda sa Pilipinas until it finally exits the country in the afternoon. Kag nagpadulong naman sa Vietnam kag Southern China, kag dito naman naglaslas. Bangod santuman kadako ang kalita na gindulot ni Super Typhoon Yolanda sa aton pungsod. Nangin sentro naman kita sa bugos nga kalibutan. Ini pinaagi sa pag-cover sa mga international media. Kag diri sa aton locally, ginpangunahan ini sang Bombo Radio Philippines. Dilubyo ng Super Bagyo. Special coverage sa Bombo Radio. Kalakip na ang pagpadigayan sa gilyon nga bulig para sa mga biktima. Pinaagi sa Oplan, Cabalaka, sang Bombo Radio Philippines para sa mga biktima sang Bagyong Yolanda. Wala labot sang pagbinuligay naton nga mga Pilipino. Mismo nagbu-bu man ang mga ayuda gikan sa luwas sang pungsod. Isa kadako nga pagtilaw sa kabuhi. Ang masubo kay ang iban, tubtob karon wala pa nakabawi. Apis sa sini, kabay ngang ini nga hitabo naghimo sa aton nga magmangin mabakod pagit. A story of survival, a strong testimony of great faith. Hindi lamang mga natural calamities. Kita tanan may mga ginaagyan nga mga kalamidad sa kabuhi. Apang aton dumdumon nga may Diyos kita nga mas dako diin-diin sa aton mga problema. Ang Diyos nga nagapakalma sa tanan nga klase sa kalamidad sa aton kabuhi. Ang aton lamang himuon, amo ang magtuo sa iya. Para sa aton special production sa anibersaryo sa paglaslas ni Super Typhoon Yolanda sa Pilipinas. Monster Typhoon Yolanda Devastation, a flashback. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Maraming salamat kay Bombo Jazz Resu sa Madrigal sa ning special feature. May kang tanan sa aton sa paghandura sa mga adlaw sa paggalabaya sa Super Typhoon Yolanda. Mga alas 11 sa udto amo na to na batyagan na nato na kay actually sang gindeklararang storm signal number 4 madamo man sa mga nagkumod mo no iba na sini makarelate agad sini nga signal number 4 pero daw katawhay man pero pagligad sa nga pila ka mga inoras ara na nabatyagan na naton ang paggalabay sa nga puwerte ka kusog ang gabuyong-buyong gid balang hangin sa mga kotoran naton na diri naton na kita kag napamatuda ng bayanihan spirit para sa mga Pilipino ang pagka-resilient naton sa kada isa. So sa tagsa nga maglabay or amo nagyan kahalit sa kalamidad, kami nagapasalamat sa tanan nga mga nagasakdaga sa aton sa ning proyekto. Ilabi na pinaagi sa Oplan, Cabalaka. Kadamo sa mga nadulungan naton sa nga bulig because of your donations dira sa may Northern Negros. Kay man ang Southern Negros inigada mo na ya ang halit sa nga bagyo. Medyo naglululiw asang bagyo sa isla sa Negros but tuman ang epekto man dira sa may Northern Negros from Ibi, Magalona padulong sa may syudad sa San Carlos stana sa northern parts ng Iloilo, Central Iloilo and then padulong na sa may Capiz. So, mas nagbakod kita kag man nakatuon man kita sa nga dugang nga mga lessons. Amo na nga subong kon magpatuma ng aton sa gobyerno sang preemptive evacuation. Mas why na nabudlayan ng aton sa mga opisyal sa nga gobyerno sa disaster offices nga mag-inganyo sa mga pumuloyo nga nagapuyo sa flood-prone area so konsaygad sa nga dagat kay tuman kadako ang lesson nga na tudlo sa aton sang sini nga naglabay ang Super Typhoon Yolanda
Kaya tingi banda dara, hindi man nato ano sila manipod manigar do kapabungol-bungol lang malakita. However, sa naglabay ang ining nasambit ang bagyo pagtapos sa sadto, kita ang mas nagahalong na gid sa ato sa nakabuhi kag nagapamati na sa sini mga advisory na ginapagwa sa ngaton nga State Weather Bureau, nagapamati sa mga updates regarding sa hulag sa nga bagyo. 32 minutos sa Barwa na kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton, gining nadakpan kay nasang kagahon sa bypass operation dira sa may barangay Alihis. Wala sang liwan. Isa man sa mga barangay kagawad sang barangay Alihis, si barangay Kagawad Abi Flores Araneta. Ano man ang yasin niya pahayag sa din nila ginakuha ang shabu. May sobra sa 1 million pesos nga worth sa nga suspected shabu ang na-recover sa mga miyembro sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Balikan ta sa report ni Bombo Carla May Defensor. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi gid sang aton mga lola napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Sang kalasan weather saga. Pabalikan na sa atin sa pagpangalaga na diri sa palatunturan Bombo Haray Big Time. Ginapadulungan na sang Bombo News Team ang Bacolod Police Station na 7 kaya dira subong nakadetain si Barangay Kagawad Abi Flores Araneta sang Barangay Alihis nga nadakpan na kaina sa Alihis sa Tacoling Road matapos nga nagabaligya sang suspected shabu sa mga miyembro sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office headed by Police Lieutenant Joven Mogato. Si Barangay Kagawad Araneta nakuhaan ng upoda niyang pagida nga isa man ka lalaki sang masobra 1 million pesos nga balor sang suspected shabu and nagabugat sang 201 grams. Upod niya nga naarasto, nagdaho ni sila sang suspected shabu sa agent o kon sa tabedra sang CDEO amo ni si Freely Boy Aldas. Sakaya sila sa isa ka salakyan sang nagatabo dira sa personnel sang City Drug Enforcement Unit nga mo ni nagaserbe bilang po sure buyer. Tinagabakaling po sure buyer sang worth 5,000 pesos nga shabu and na-consummate ang buy-bust operation. Pagkatapos sa to, tigin na check tagin ang mga dalan nila, nakuwaan sang kabukusan tanan nga 201 grams sang suspected shabu nga nagabalor sang masobra 1.3 million pesos. Anong pahayag sang barangay official sang Barangay Alihis? Subong siya ang priso dira sa Police Station 7 and ginapreparar sa ngaton nga mga otoridad ang kaso nga paglapas sa Section 5 and Section 11 siguro sang Republic Act 9165 kay selling and then may posasyon sang illegal drugs ang ining nakometer sang barangay official upod na si Freely Boy Aldas. Bombo Carlamay Defensor sa report. Come in. Yes, Bomporlin, nagabalibad si Barangay Kagawad Abi Araneta nga maghatag sa iya sining statement matapos nga nagbaligya ini siya sang suspected shabu sa personnel o kon operatiba sang CDEU, City Drug Enforcement Unit kaina sang kaagahon Bombo Arlene. So suno kay Police Lieutenant Joven Mogato iniiyaging kumpirmar nga isa ka barangay Kagawad ang ila sini nga subject sa buy-bust operation Bombo Arlene amo ining si Abi Araneta. So before Bombo Arlene na isa man ini siya ka SK and then nagpadalagan ini siya bilang isa ka kagawad kag active ini siya Bombarlino sa aton sini nga mga impormasyon nga nakuha active ini siya nga barangay kagawad sa barangay Alihis Bombarlin. So far wala man sang nakuha o kon wala ini siya sa mga previous case sa Bombarlin o kon record dira sa barangay sa area sa Police Station 7. So ini siya Bombarlin ginakabig nga ini siya Bombarlin newly identified ini siya Bombarlin pero gintag ini siya as a high value individual bangod nga million Bombarlin. Di na di siya dampi sa mga nadakpan na mo nakapink o nakaputi? Ang naka-pink Bombarlin. Naka-pink. Check na to na. Yes. 28 pa lang siya mo, no? Yes, Bombarlin. 28 years old pa lang ini nga
subject sang bypass operation kag atupad ini siya sang lalaki nga nakaitom Bomberly no. Ang nakaitom ni nga lalaki nga naka jersey amo ining si Freddie Boy. Yes, amo ining iya sini nga Freddie Boy Aldas amo ining iya sini nga upod no. Sa pagbaligya sang suspected shabu nga nagabalor masubra 1 milyon na Bomberly. Oo. Imagine mo na Bombo Carl, barangay Kagawa de Genesya mo. Pwede may picture tada sang ilang ngalan. Oo. Incumbent ang barangay official dara sa may Alihis. Di bala kagawad ni siya sa sa sangguniang kabataan? Yes, Bombo Arlene nangin SK kagawad ini siya. And then before. And then kahitungod syempre Bombo Arlene naging kilala man ini siya sa iya sini nga barangay. So nagpadalagan ini siya bilang isa ka barangay kagawad Bombo Arlene. So nagpungko ni sila 2018 Bombo Carl. Yes, up to the present no subong. So active gid ini siya nga punong barangay Bombo Arlene. So ginatry man naton nga malabot no kung anong mangin reaction sa nga barangay punong barangay sa nga barangay Alihis Bombo Arlene. So ginatry man naton na dire sa archives naton bala sa Bombo Radio. Yes. Dungan gini sila nanday po ng barangay Dio Gracias de la Vega and then barangay Kagawad nila Ebony de la Vega bata man ni siya ni Cap. Number 2 Roberto Ignalaga, number 3 Elizabeth Calinaw, number 4 Wilfredo Boyco, number 5 ni nila nga Kagawad Bomokar si Abi Araneta. Number 6 Ilpidio Escalona and number 7 Faustino Duhendio Jr. Yes. So, Bomberlin 2018, sobra na 4 years ang pagpungko nila dara as barangay official sang Alihis. Tinaga na palawig pag ini kay postpone naman ang eleksyon. Sakto gid Bomberlin no. Mapalawig pag ng Ilyas ni nga serbisyo bangod nga na postpone ang barangay kag SK nga eleksyon Bombo Arlene. So suno kay pulis tanan supply. So suno kay pulis tanan Joven Mogato Bombo Arlene sa subong ti hindi pa gid nila ma-divulge no kung sa diin gid ini sila nagakuha sa subong kapatigan sa gihapon ng ila sini nga investigasyon pag-checker kung diin gid bala nakuha ini nga mga suspected shabu kay ti may nabaton ini sila nga ginatabo lang ini nga mga suspected shabu sa subject kag sa iya sini nga ukod man na Bombo Arlene. Kaga ini ang ining subject nga si Abi Araneta Bombo Arlene ini siya bali sang before pa ni siya maskara nga gina monitor kag Bombo Arlene may ari ini siya gali nga mga kabayo no kumbaga ginasugo niya runner no nasugo nila nga amo ina ang mag-deliver sa mga suspected shabu. Grabe man ang mga terminology nila no kabayo Bombo Carlo. Yes, amo gani Bombo Arlene no. So kung nagasalig ban siya kay Kagawad dara ini matiktikan. Amo gani Bombo Arlene no. Pero siya gid ang subject ni bala Bombo Carl. Yes, siya gid ang subject. Paaman na lang ni si Aldas base siya naga-drive. Bali iya ni salakyan ni Aldas. Bombo Arlene. Yes, salakyan ni Aldas. Ni Araneta. Ni Araneta. Anong salakyan nila gani? Yes. Ang iya sini nga salakyan Bombo Arlene, ano siya, isa kay white Toyota Vios. Yes, tsakto. Auto ini siya Bombo Arlene nga mayara sa plate number nga 060407 Bombo Arlene. Tinaya temporary plate pa lang ganina, bago pa Bombo Carl. Amo gid gani Bombo Arlene no. So meaning gintabo nila dara sa dalan ngani? Yes, Bombo Arlene bali dara na ina sila nagtabuanay sa may Alihis Takuling Road, Barangay Alihis sa siyudad sa Bacolod, Bombo Arlene. So kudos sa Bombo Carla sa mga miyembro sang City Drug Enforcement Unit. Diri nato nakita nga kon nagatrabaho gid ang aton nga mga otoridad, mga kapolisan. Isang pinilian na bala kati pwede man lang nila mapahigad akon na mayara abid dara bayasa sila binasa barangay official ni siya mo. Yes, sakto gid Bombo Arlene no. So ti bisan pa nga may mga runner ini siya Bombo Arlene, ti siya gid mismo natiktikan gid ini ako ni siya gid mismo ang nagdulong o kung nagbaligya sa operatiba sa CDEO sang suspected shabu Bombo Arlene. Sige abe.
Bombarlin, pamatian nato ng pahayag gikan kay Pulis Lieutenant Joven Mogato. Ang ating subject, di ba mo si Abi Araneta, no? Barangay Kagawad ng Barangay Alihis. Kag ang ako dyan si Prilly Boy, ma'am. Ang friend naman eh. Friend lang, sir, hindi sila live-in. Hindi sila live-in. Oh, okay. Sir, ano ning background sini sa nga aside sa pagkakagawad? Ano ning background sa nga ini nga subject, sir? Actually, si Abi Araneta ni dati man siya iski hasta nga nakapan sa Barangay Kagawad, nagparlagan sa Barangay Kagawad. Actually, ma'am, newly pa nato nino identify pero ma-consider ni sila nga HBI. Yes, sir. So, ini sa sir, si Abi nga din, wala gid ini record sa barangay, sir? Wala. Sir, ano ni ang diin niya ni ginapangkuha, sir, ang shabu, sir? Ang actually pa mga sa pananda, ang may na-monitor kami dira, ang may nagadulong sa ila dira. Tapos, ang initlong tamakwan kay paiba-iba lang ang location sa pag-meet up nila. Oo. Kag si Kwani, si Kagawad, may mga tao lang na sa nga may na saligan para mag-distribute siyang mga illegal drugs. Okay. So, bali may mga kabayo na ni siya dali, sir? Yes, so. Oo. Ining iya nga upod, sir. Ano niya ang background? Si Kwani taga Mansilingan, Mansilingan man hindi. At accordingly, no, may negosyo niya siya, pero bakwan ginamo nino kay natabuan na ara. Nice pag-operation. Yes, sir. Sir, mga pila kasi mana, inadlaw nga ginamonitor ining Barangay Kagawad, sir? Before pa ang maskara, na pa-monitor na natin hindi ang mga activities niya. Oo. Okay. Ang kagahon niya makapag-bypass operation. Oo. Na-timingan, yun, sir, nga siya gid mismo ang nagdala, sir? Yes, ma'am. Okay. Sir, ano ni meet up lang kamo, sir, sa dira sa may Alihis Road, sir? May transaction kita sa iyan. Tabuan man niya araman si Kwanda, si Prilly Boy. Awang ba rin ginapa natin, okay, may mga follow-up operation pa ni kita sa ila. Actually, may mga idea naman kami sila. Posible morning masunod ang operation. Yes, sir. So, bali, sir, ang salakyan kay sino ini, sir? Kay Kagawad. Subong gina-prepare natin ng kaso ginahulat-hulat pa natin mo ang examine ang suspected drugs. After natin ma-receive yung result, posible kung karon sa hapon kung may ngagawin. Or kung hindi, basi buwas sa nga ganun. Oo. Yes, sir. So, ini, sir, padayon ang inyong siningay hibalo kung diin gid nila ginakuha ang suspected shot. Yes, ma'am. Bumukal daw online seller lang si Kagawad nga may meet up ba? Amo gani abong for early no. Amo also di bala subong kita mga mind na sa meet up lang na kamo. Amo naman ni subong sa illegal drugs ha, nag-upgrade ba ng mga drogista? Yes, amo gid kani abong Berlin kita mo mayara saya sa nga runner no. Kag ini siya newly identified pa lang. Mayara siya sa nga runner galing ket na timingan gid siya kagaina sa gipatigay nga bypass operation siya gid mismo ang nagdulong Bombarlin. Pero di tagara alis siguro wala ba na sa pulos nga Kagawad. May pulos na sa illegal nga droga ho. Kaya tamo tagadalag ko ang ila ma-recover. Aba na sa nga nato yung ginapangunahan sa mga barangay officials dapat ang barangay drug clearing program bala mo Carl. Murad dere mayara man niya sang pipila ka mga opisyales kasi sila man mismo nagahalit sa ilaman mga kabarangay. Yes, amoged abong Paulino kaya amo pag ginatani ang goal gid sang syudad sa Bacolod nga madugangan ang 13 ka mga barangay drug cleared na Bombarlin. So mo na gina-workout galing kay team naman. Kaga sa Bombarlin na ang pinaka worst gid diri is barangay Kagawad ini siya no. The service ini siya gatag ini siya serbisyo sa Pumuluyo Bombarlin. Dapat ganing kay next time nga ilang termino para may on pagid na nila dara ining iya yang suspina nami inya pagid iya negosyo. Lain gali ang negosyo Bombarlin. Dako giman siguro ang transaksyon nila kagabi. Aba nga siya gid nga ngamot Bomokal kat imagine mo ni sobra 1 million ang worth sang na-recover sa ila mo. Sus kanami pa sang bag niya Posible.
Amo gid gani. Amo Perlin, di may informasyon pa kita. Kundi ni class Nga. ining bag niya, mahal ni Bobo Carl. Amo gani. Tama ng bag niya nga gatungtong sa hood sang auto. Amo gani. Ti Basi, kung nagaduso Perlin, ka, sakto gid. kagadakwang income, ti sarangan niya manikon na authentic ni blang nga bag. Sakto gid eh. Sakto gid na Abong Barley no. Kung dako ginayasin nga kita, masarang gid nga magbakal sa authentic nga bag Abong Barley. Kag isa pa may information kita nga nakuha nga palabulang o kung mahilig sa manok Abong Barley. Tingnan niya nga danya, way nakasiguraduhan kung madaog kaya pirmi. Oo. Kinanglan amo mo gani. sang kwarta nga masustain mo ba ng imo bisyo. Sakto gid Abong Barley. So dugangan tani Abong Barley na pa Sige. kapit mga malabot taton ang barangay officials ang Anyway, barangay tilya man Aligis. ay kinamatarong nga Yes. Babokal, kundi siya magatagal sang statement, init naman na siya mapilit, at tumangon niya na lang nga dira ang kaso. Kaya total ginakalipay naton subong kamantas ang City Drug Enforcement Unit sang Yes. aton nga syudad. Sakto gid Abong Barley. Kudos gid sa aton sini nga mga operatiba, aton sini nga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod, Abong Barley. Babokal, balikan talang kada sa BCGC. Salamat, Gid. Yes, Abong Barley na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo ka na may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent on Patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Para mga salamat kay Babokal Maya Defensor, direkta dira sa Maya Bacolod Police Station na 7. Nagabalibad na si Barangay Kagawad Abi Araneta nga magatagbanan sa sining statement. Tiya naman aya kay kinamatarong nga man nga mag-tikom or mag-kipot sang baba niya kon wala sang council. Ang importante, dali na preparar na kaga big fish din nadakpad sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Sa kabalikan lang nato nakaroon na si Bomo Carlamaya Defensor dira sa may BCGC sa ning pagtelepon sa mga driver na naman sang traditional jeepney makadialogo ko na sila sa aton nga mga opisyal sa diri sa Bacolod. Diri kita danaya Banwa 8 minutos sa nakaligad sa taknang kalasan Webes sa aga aprobado na sang Senado sa second reading ang Senate Blue Ribbon Committee report nga nagarekomendar sang pagpasaka sang administrative kag criminal charges. Batok sa Department of Agriculture official kag 3 ka anay opisyales o kon executives sa Sugar Regulatory Administration angot sa kontrobersyal nga Sugar Order number 4. Kalaki pa rin sa mga dapat ang kasuhan Banwa, Sanday Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian namon nagpirma on behalf sa aton nga presidente. Former Sugar Regulatory Administration Administrator Hermenegildo Serafica. Best friend gini siya ni Sir Manuel Lamata. Former Sugar Board Member Roland Beltran and former Sugar Board Member Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Ang ining rekomendasyon sang Senate Blue Ribbon Panel ikapasaka sa Office of the Ombudsman. Kagamay raman na sila sa nga ginrekomendar nga criminal charges including graft and corruption, agricultural smuggling, bote mo gining isa kadako nga problema naton subong, and then ang usurpation of official functions bato kadrin sa mga opisyales. Yara sa piyakalinya nga presidente sang United Sugar Federation of the Philippines, Mr. Manuel Lamata, mga Tagalog na nanay kasubong kay nationwide nga dan naton sa concern na Banwa. Sir Manuel, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga, Bombo Erlin. Sir, ano po yung masasabi ninyo? Kasi lumabas na po itong Senate Blue Ribbon Committee report na dapat ay kasuhan talaga ng administrative and criminal charges itong sina Serafica, and approved na po ito ng Senate on the second reading. Well, unang-una, pasalamat tayo kay Senator Tolentino, ang chairman ng Blue Ribbon Committee, on a job well done, at least na depensahan niya ating sugar industry sa mga supposedly mga anomalya. At on the other side, happy din ako na ito yung inaccuse, may kataon sila to answer sa korte kung inosente sila o hindi. So chance nila yan magpalabas ng
proof na wala silang kasalanan. So, this is good for them. Maganda to para sa kanila to clear their name. Para at least may venue na sa korte magpalinis ng pangalan nila. Oho. Pero sir, sang-ayon po ba kayo na maliban doon sa administrative, meron din pong criminal charges na ipa-file laban sa kanila? Well, I suppose, no? If found guilty, definitely. Lahat na yan. Sasabay-sabay na yan. Criminal charges, lahat. They have to answer for that. Pero yun na. Maganda nga ito. And this is good for the accused. Para may bench sila. Para mag-ventilate at saka magpakita sa korte na kung inosente sila, i-prove nilang inosente sila. Yun naman. Pero sir, satisfied po ba kayo dito na parang ilan lang po sila dito? Kasi siya lang naman po yung member ng board, Sebastian, Serafica, Beltran, and itong sugar board member na taga dito po sa atin. Do you think itong mga representatives, sir, ay mabibilang dapat doon sa mga kakasuhan? Okay. Sige, nauto na kita kaya Sir Manuel Lamata. Again, na banwa ang Senate Blue Ribbon na panel nag-rekomendar sa charges before the Office of the Ombudsman against the suspended Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, former SRA Administrator Hermenegildo Serafica, former Sugar Board Member Roland Beltran, and former Sugar Board Member Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Kaya ila, mayroon na isang ining mga signatories ng Sugar Order number 4, nagkometer sa serious or administrative offenses of serious dishonesty, grave misconduct, gross neglect of duty, conduct prejudicial to the best interest of the service, and gross insubordination. So itong si Serafica, di ba po ba mayroon siyang warrant of arrest kasi na-cite siya in contempt? Ano pong balita ninyo sa inyong best friend, Sir Manuel? Well, so far, ang best friend ko cannot be found. So, nagpapanawagan ako sa tawag dito sa radyo, the one listening, no? Kung may whereabouts kayo ni best friend ko si Serafica, please lang, timbre nyo dito kay Bomberlin para padala natin ng pulis para ma-aresto siya. Kasi kailangan siya mag-serve 15 days plus 30,000 eh. Okay. Kasi mayroon na pong order yung court dito sa atin, pero tinuloy pa rin po nila. Oo nga eh. Tapos ngayon, nagtago. Ano ba yan? Kung inosente ka, bakit ka tumatago? Sir, mabuti naman po itong recommendation ng Senate Blue Ribbon panel kasi yung karaniwan kasi, pag mag-resign na yung kinauukulan, parang hindi na hinahabol. At least po dito, meron silang recommendation to file charges talaga. Oo nga, yun ang mapasalamat tayo kay Senator Tolentino, no? Chairman ng Blue Ribbon. At saka lahat nga nandun, no? Si Senator Migs, si Senator JB, lahat nga nag-participate sa Blue Ribbon hearing. We thank you, no? We thank you from the bottom of our hearts sa sugar industry na inalagaan nyo kami. You made sure na walang mga anomaliyang dumarating sa ating industry. On the other hand, yung sinasabi ko, maganda naman tong venue na kung may kaso na sila lahat sa sa korte, may makaventilate na sila, makapakita sila sa korte na kung inosente sila, ipakita nila, wala silang kasalanan. Absuelto sila ng korte kung gano'n. Kung guilty, well, sorry, you're guilty, you're guilty. You suffer the consequences and you go to jail. So do you think itong Sugar Order number 4 parang blessing in disguise na rin po siya? Kasi meron din naman kayo mga reklamo doon sa naunang Sugar Order, hindi po ba? Na dapat yung raw sugar ay babagsak sa merkado. Exactly. Imagine, no, kung tinuloy nila to na 300,000 ang dumating sa bansa natin, wala na, patay na yung sugar industry ngayon. Kasi sa 150 lang na inaprobahan ni Presidente, tingnan mo na yung presyo, bumagsak na, baba na. So, imagine kung double, ang gusto nila, ang pinirmahan nilang ESO, double, 300 na, wala na.
goodbye sugar industry. Opo. At nakapag-raid din po doon sa mga bodega, talagang napakarami pa pala. Yung inilalabas nila, meron tayong shortage. Yun na nga, yun ang sabi ni Mr. Lobregat, sabi niya wala na siyang asukal. Yung pala, isang katutak na asukal sa bodega, 430,000 bags of sugar doon sa bodega niya. So, lahat to sila nagkonsabo Nagkonsabo sila na wala na daw asukal, wala na. Ang dami pala. Yun pala, ang gusto nila magpapasok ng 300,000 metric ton of raw and refined. Yun pala ang target nila. So, dito din po natin, sir, nakikita na parang talagang kailangan ninyo mag-ingay, sir, doon sa mga sugar industry leaders. Kasi kung parang hindi, parang hindi nagsasanib pero sa yung mga sugar industry leaders, parang hindi naman po kayo mapapakinggan or maririnig yung mga reklamo po ninyo. Ayun ang problema. Itong tatlong federasyon, NFSP, CONFED, and Panay, they agreed with the 300,000 metric tons. Inipensahan pa nila si Serapika at saka si Mr. Valderrama nga correct daw sila na napirma nila. They went out in media on that. So, yun, dapat they should revisit kung sino bang pinoproteksyonan nila. Yung trader, miller, or ang ilang mga constituents sa mga planter. As of now, only Unifed and Luzon Fed is fighting for the sugar industry. Wala na iba. So sir, kasi meron na pong sugar order number 1, yung 150,000 metric tons. But this is all na sir, no? Refined sugar lang yung dapat i-import natin. Yes, that is correct. All refined, 150 plus ate, 75,000 for industrial, 75,000 for consumer. Okay. At saka yung sa consumer, the President, BBM, made sure na 70 pesos ang retail sa merkado. You can buy the 70 pesos at the SRA and DA outlets at saka iba mga areas sa mga palengke. Kumusta na po pala yung sulat ninyo? Naipadala na rin po ba yon yung recommendation or yung request sana sa Pangulo na kung pwede 85, ngayon sir? 85 to 90 yung suggested retail price? Yes, pinadala na namin sa DA and yes, natanggap na nila and they're under study but so far parang okay naman daw, wala naman sila problema. Naghihintay lang sila ng feedback ng mga stakeholders. Okay. With this, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bumaradio Bacolod as Unified President Manuel Lamata. Sa muli po magandang umaga, sir. Magandang umaga, thank you. Sige, maraming salamat ka Unified President Manuel Lamata. Sila nag-conforme daw sa ning rekomendasyon sa Senate Blue Ribbon Committee nga mapasakaan sa kaso administratibo sa Office of the Ombudsman na ang mga ginambalan naton nga mga opisyales. Sila niya nagpirma, nagmatomato, pirma sa napakita naton sa inyo bala nga copy sa sugar order number 4 nga mag-import kita sa 300,000 ka tonelada. 300,000 ka tonelada sang kalamay sang tinalikdan pa nga mga binulan mayo laman naganik kay kada modere sa mga nagreklamo ini siya ang ginpauntat anay ni President Bongbong Marcos. Ed sang nagligad nga mga semana pinirmahan ang sugar order number 1 nga mag-import kita sang 150,000 metric tons sang refined sugar for industrial and sa mga merkado kay subong sos galupok gyapon sa price sa kagato sa iban nga mga balaligyan ang presyo sang refined sugar. Ang mga supermarket ang ganyan iba na nagpasugot naman nga mabaligya sila sang refined sugar at taga 60 pesos ang kada kilo pero maiban gyapon mga unscrupulous ganing mga traders nga ginahingalitan malang nila ang kahigayonan. Naghimo-imo nagligad ato sang scenario o may shortage man kita bisan na paano pero hindi kaya sila nga why kitaya kalamay o kon kulang na ganang kalamay kay nga maggadto kita sa merkado amo man gyapon ang kadamuon sang supply ang bulsa talang wag ginakulang.
Budget na lang yung ginakulang kay kamahal man sang presyo bisan pang ginbakal ni nila sa mga trade sa mga millers pila na kabulan ang nakaligad kay dugay naman natapos ang milling season. Tinatugyan na rin nato nga gusto nato hindi nga pagkatapos nga nag-resign tong controversial nga official why na dayon na balaway sa mga nasampulan kaangay sa mga previous administration kung may kontrobersiya gani resign lang no? Kung may kontrobersiya gani resign lang kaway naman na yasang may malagas kung sa kabay pang tuturon ni sang mga senador kung sino man na nadira ang mangisog nga mag-file ni sa ila kay naminado katailan ni in aid of legislation man na mga inquiry ni nila Base bala pagkatapos na naman tiway man ti kay in aid of legislation malang to gyapon ang amon. Kagang rekomendasyon to file gidya sang kaso before the Office of the Ombudsman ang ining criminal charges ginapasaka before the court. Dareyo ang graft and corruption na base malakip naman dire ang agricultural smuggling. Ang agricultural smuggling nga manisubong isa sa mga dako nato sa nga problema banwa. Kaya nagligad nga pati man mismo mga opisyales sa Department of Agriculture sila maning tunto nga imbulbado man diri. Timis nga buhion nato ng mga mangunguma nga mga Pilipino nga nagainantos sa pagkamahal sa nga buno tanan-tanan na lang bisan pailamon kasubong kamahal sila pa ganing nagapatay. Ti para sa ano giban bala ang Department of Agriculture. At the same time diri ang usurpation of official functions. Kay kun waay ni na tribukaho ning sugar order number 4 milyon ni ang ganar ang komisyon sa mga nag-approve sini. Santo sa nabato naman nga impormasyon sa subong nag-resign naman sa Attorney Victor Rodriguez, ang right hand sa ngaton nga presidente, ang anay executive secretary. Piyan na 3 minutos suba naman ang kaligad sa takanang alas San Juan Saga. Pagbalikan naton lupad kita danay padulong sa Estados Unidos kay patikayo na to sa bangsang midterm elections o the iban naton sa mga kotoran ilabi na mga Pilipino nga subong US citizen naman nakakaos na sa ilang balot. Salbay ka mo Banwa, magapadulong kita sa Texas with the Bombo correspondent Noor Maranya sa pagbabalik sa Bombo Hanay Big Time. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022 ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadam-an, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man. Siya tayo meron to sa nakaligad sa takanang alas 9 sa aga. Pabalik ka na sa atin sa nga pagkapangalagad na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Lupada kita padulungan sa Estados Unidos kaya nagapatigayon na subong nga dito sa midterm elections and nagdaigad pa man yang mga sinimana allowed man ni sila bing magpatigayon na kanaya bala sa early nga pagkast sa ballot. Sobra na sa 42 milyones ka mga Amerikano ang nakakast sa early ballot antas pa ang midterm elections. Suno sa US Elections Project ang ining number mas mataas ini siya. Nalapawan niya ang numero sa mga nag-vote earlier, sang nag-vote early sang ginpatigayon ang eleksyon sang tuig 2018. Sila magapili isang 435 ka mga miyembro sang House of Representatives, 1/3 sang Senado, kag ang state and local posts. So para naman iguro sa mga governor and then mayor nila. Kalabanan sa 50 ka mga estado sa Amerika. Nagpahanugot sa ilang mga botante nga mag-cast sang ballot early either in person or by mail nga ini siya ang ginapatigayon na nila yung daan before pa ang ining COVID pandemic and iban naman tiginapadala na lang nila by mail. Ano ginman na bala ang sitwasyon na dito? In fact, pala nato na suning mga bombo correspondents nakakasaya sa ilang suning boto kaya tekon matabuan na yang mayara kaya trabaho kundi ato na hangi mo yang balota. Ginapasalamatan nato na subong bisang gabi na from Houston, Texas, bombo correspondent Noor Moranya. Sir Noor, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upad mo si Bombo Erlingin mayong aga halin dari sa Pilipinas, sir. Good morning, Bombo Erlin. Good morning sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio, especially sa mga live streamers naton sa bilog ng kalibutan. No? Alas 7, imedya sang gabi diri sa Houston, Texas, 23 degrees Celsius. No? Kanabi sa panahon kay fall season gid kay kabugnaw nga daw aircon lang sa Bombo Erlin. Kagina ang Houston, Texas, ang Houston City. Nag-celebrate kami diri sang parada para sa kadalagan sang bantog lang baseball Bombo Erlin ang World Series, no. Ang Astros nagdaog naman Bombo Erlin. So amo na din pinakadako yang sports event sa US Bombo Erlin ang major baseball league, no. Likewise ang mga Philippines gani nagapadala man isang little league and junior league kung isa Bombo Erlin. Yes. So good evening good morning Bombo Erlin. Subong, sir, 14 hours naman kaming abanse. Sir, no, amanik ko na gani, sir, the winter solstice na, sir. 14 hours kaming abanse.
Yes, Bumberlin, sang Domingo lang sang kaagahon, no? Kagapon lang sa kaagahon, alas 2 sa kaagahon, nagkambyo naman ang oras kare, nag-fall backward naman kami Bumberlin or nagbalik na sa normal nga oras nga butsilingon kami 14 hours abanse dira sa inyo sa Pilipinas, no? In 6 months time until March pareho sining oras Bumberlin kag mabalik naman sa March tubtob sa November naman next year Bumberlin. Okay. Daso sir ka namin isang panahon. So favorable gini para sa mga mag-vote yes sir no in person sa mga voting centers. Kumusta darayay mo sir do nakaboto ka na sir no? Yes Bumberlin, subong nga panahon buwas no ang 2022 election year ini no kag buwas ang buwas ang last day sang election na gid general Bumberlin kag prior sa Bumberlin, a month ago, nag-conduct na kami diriya sang early voting Bumberlin, no? Tungkol sa naghayahay na blahag nagligwa ng COVID virus. So, kanto nagidya in person ang mga tao sa polling precinct kag makaboto Bumberlin. In fact, ako, 2 weeks ago, naka-vote na ako kag si Sarah nga ako. Nga tiyayon, nag-vote man sa sang last Friday Bumberlin. Kag katawhay lang Bumberlin, no? Kaya kung maulat kag idya boto buwas, 7 a.m. to 7 p.m. Bumberlin. Shadow kalaba sang pila Bumberlin maurasan ka kon last minute ka Bumberlin unlike dira sa ato no nagahulat paligis Bumberlin diri Bumberlin hindi naidlaw mo ko sa tinagagani nga paligis sir man. Bali sir ang dira paano ka mo nagboto sir in person dito or sa mail lang ni siya? Bumberlin in my personal level Bumberlin hindi ko kumpurme sang mail-in or ihulog mo lang Bumberlin. Kakadtogi kami Bumberlin sa presinto hag mag-vote kami Bumberlin. Kag dire Bumberlin katawhay mag-vote ka kay ID lang gid na dala ka lang sang ID mo or passport mo or driver's license mo or even nga gun license mo Bumberlin. Valid ina sa pagsulod mo ya sa presinto Bumberlin wala na damo mo. Tagaan ka lang dayon sang kaya ra sa computer Bumberlin tagaan ka lang nila sang lang panawag sina sa ballpen lang ginatumok-tumok mo lang yan sa screen sa computer. Kag wala ka na dapat may isulat pa no, wala ka na dapat may isulat pa yan, mang tumbo ka lang pag ikaw sinur, tagadiin ka anong social security mo, dason mapili ka na Bumberlin sa mga kandidato, hindi ka na magsulat sa mga ngalan sa mga kandidato, tumukon mo na lang Bumberlin ilang ngalan pagkatapos maubos mo Bumberlin tumbok ilang mga ngalan after pila ka few seconds or minute man ginabasa mo. Kung wala kay ka black voting, magwa lang ang resibo Bumberlin, amo na sa ang resibo mo, amo na siya ang balot mo kag i-cast mo na Bumberlin antes ka magwa sa polling precinct kag souvenir mo na ng double pen Bumberlin, hindi ko habalo sang terms nga sa touch screen do Bumberlin. Kag may ara ka na butang to sticker mo sa imo bayo nga I voted. So amo na siya number 1, amo nga right as an American citizen Bumberlin, ang right to vote kag right to run the office Bumberlin. Bali sir, sa mga wala pagid sino nakakita although makahamal kita des computerized na yung inyong pagboto dira. Do pareho lang ni sir nga naga-withdraw ka sa ATM nga touchscreen sir no? Amo lang ng simple nga analogy naton. Yes, Bumberlin. Pero hapos kay Bumberlin shadow kapos-hapos na pag-vote Bumberlin. Ti ara na dira tanang Bumberlin kag kung magsala ka pwede ka lang kabalik. So may naga-assist man nga mga tao sa mga poll clerk Bumberlin kung may problema ka bala o may person with disability ka nga hindi kaya makatumbok kay gapurog kamot mo or hindi ka katindog o kanano Bumberlin may ready nga naga-help so hapos lagi Bumberlin mangtumbok ka lang Bumberlin kag hindi ka na gani kay ara man niya Bumberlin ang duwa ka party line nga mga kandidato Republican kag Democrat ara na ya Bumberlin so kung basala ka ano to gani ang akon butuon ano to gani ara lang Bumberlin itumok ko lang dason pagkatapos Bumberlin kung i-finish mo na tumukon nga finish may resibo ka lang Bumberlin dayon kasi i-cash mo lang ng resibo mo shadow kapos Bumberlin nga sa isang votation diri sa USA Bumberlin dason siya gatindog lang kamo ya sir no why na kamo gapungko kay amo na yang machine set up niya sa computer. Yes, Bumberlin katindog ka lang kag kun ga wheelchair ka pwede mang Bumberlin kay man accessible mang Bumberlin. Kag dasong Bumberlin doga ato bangay man kamo balas ang mga voter pero may tabon
Oo. Hindi makamukita na itsura. Siyempre, bawal magkuha sang mag-cellphone or bawal Bumberlin. Kag dasang Bumberlin, shadow katawhay kung early voting ka Bumberlin. Kaya nakatilaw kami vote sang 2016 or 18, I mean. Nga naghulas kami gidyo sang Tuesday nga election gid shadow ka labalabong Bumberlin. Oo. So kabutlay nami kung mag Bumberlin kung mag Una kaya. vote ka sa especially subong nga midterm Bumberlin kinahanglan gid ang resulta subong Bumberlin para sa next 2 years Bumberlin nga presidential kang general election Bumberlin. Okay. So when you say sir midterm do para manadre sa aton nga senador papanaog lang yang ginapili ninyo. Din kamo na sir asta mayor ni sir no. Ano na sir may mga councilors man kamo da? Yes Bumberlin halin sa senators ang US Bumberlin may 50 kami kasi may 100 kami ka senators no kay duwa ka senator kada state. So ang 35 dira ka senators amo nang electorable subong amo nang pagapilian. Sa congressman naman ni Bumberlin ang tanan-tanan gid nga congressman no 435 ka congressman sa bilog nga US. So ano gid ni sila nang contested gid ni sila. Kagdason ang mga governor naman ni Bumberlin may 39 out of 50 governors ang contested man Bumberlin. Kag down sa mga mayor Bumberlin, mga lieutenant governor, may mga councilor man di Bumberlin no. Hindi ko maayo well versed gid sa local gid sa Bumberlin kay I myself hindi ko kabalo kung sino yang nagapadalagan. But I know diri sa amon sa Texas may isa diri ka Filipino nga nagkampanya before sa amon 2000 asang May no nagkampanya sa amon. Pangitaon ko yung ngalan Bumberlin ba sige puto ko man to siya first time nga hambalya Filipino no? I think taga Iloilo siguro Bumberlin alipat na ko Bumberlin sa iyang ngalan pro general election ara sa Sabaluta Bumberlin. Okay dason sir ang kadasig gadara may baluan na kay kundi November 8 na di subong sa amon balik karon pa na sir sa gabi diri sa Pilipinas ang pagsugod gid sang eleksyon na dara kun ginulat mo gid ang election day. So tomorrow mahibaluan na ninyo sir no ang result. Bumberlin alas 7:30 7:40 diri sa gabi subong mo. So ambot silingon buwas pa alas 7 sang aga sa amon. Karon dira sa gabi sinya magasugod ang election diri sa amon sa Houston, Texas. Sa New York yung Bumberlin kiti abansi sila 1 hour or 2 hours. So mas aga pagid no, mas aga pagid to sila kan ang California naman or ang Alaska naman yung Bumberlin. Manugtakop na ang election sa New York, manugsugod pa lang yan sa Alaska election Bumberlin. So amo nakadako-dako sang US Bumberlin. So kun ang istorya ko subukan sa Houston nang ya Bumberlin nga abansi kami 14 hours. So buwas alas 7 sang aga Bumberlin magasugod na yang amon election kag hasta na sa gabi Bumberlin. So makita mo naman Bumberlin ang trending. Kaya may mga trending na gimang Bumberlin. Kag diri ang US mag-predict sila ang mag-forecast ang trend Bumberlin. Daw 95% Bumberlin naga-insakto like example no subong majority subong sang Congress no sa Congress hold sang Democrats no in fact 220 ka Democrats subong sa Congress kag 212 lang ang iya sang Republican but ginapredict kag highly favored nga babawi ini sang Senate. Mabawi sang Republican Bumberlin ang majority. Kag sa Senate ng Bumberlin highly favored man nga mabawi man gyapon ulit naman no mabalik naman sa Republican ang 50-48 Bumberlin kasi subong majority ang Democrat sa Senate 50-50 Bumberlin pero since ang Vice President is a Democrat so may mga bulutuhan nga i-divide ang vote Bumberlin so the current administration or the Democrats are majority Bumberlin. Bali sir, dapat si lower house Republican na yang ma-dominate dira sir no? No Bumberlin. Democrat. Ano man? Sa lower house Bumberlin sa Congress kundi 435 ini sila kabilog nga mga congressman sa bilog nga US Bumberlin. So ang majority subong sang congressman Bumberlin iya sang Democrats. Likewise ang Senate naman Bumberlin
50-50, 50 iyas ang Republican, 50 iyas ang Democrats. Pero +1 nga Vice President. So maambot silingon majority both ang lower house kag ang upper house majority Democrats. But Democrats. this coming midterm election was though highly favored Bong Berlin nga ma-toss up ini siya ma-overturn ini sa Bong Berlin, mabalik ini sa Republican naman ang majority Bong Berlin. Oo. Both ng upper kag lower house Bong Berlin. Oo. So para may personal level na Bong Berlin ha. Oo. Para ma-refresh na lang, Sir Anton, nga mga tagpalamanti, since Democrat man niya si Biden, medyo delikado ni kung both ang Senate and then ang lower house, pareho man nga Democrat. Correct, sir? Again, Bong Berlin? Kay since nga Democrat si Biden, do kadelikado no, do wala sang checks and balances sa inyo dara nga legislature, kung ang Senado kag ang lower house pareho nga dominated sang Democrats. Correct, Bong Berlin. Definitely correct in Bong Berlin. For the past 2 years, Bong Berlin, ang Amerika nag-suffer kami dire sang inflation, nag-suffer kami sang criticism sang national communities like ang pagdeal sang gira sa Afghanistan kag sang Ukraine war kag ang aggression subong sang North Korea, Bong Berlin, no? Kag ang pagtaas ang mga balaklon dili Bong Berlin kadamo sa mga issues kag ang border Bong Berlin, no? Mga issues ini sa Bong Berlin nga daw negatibo para sa current administration Bong Berlin. Oo. May mga dagko nga mga issue Bong Berlin ang nagasuffer permi ang incumbent Bong Berlin. Likewise no sang kay Donald Trump, ang COVID Bong Berlin, so nabasol sa iya administration, that's why nga naperde man sa Bong Berlin. So Bong Berlin amo tulo pareho daw ga history repeat itself Bong Berlin, no? Nagabalik-balik ang pastada Bong Berlin. Amo nagali sir nga kadamo gid sa mga nagapanawagan bisan si Elon Musk bala sir nagapanawagan nga dapat ang botohon for the lower house si Republican. Para nga at least bisan paano dumagbalanse bala kung Democrats man to si Senado, ang lower house at least may nagabawi kay Republican sila. Yes, Bong Berlin do parehas gyud na Bong Berlin. Tatlo pasma sa ato no, tatlo ang power sa ato no, ang form of ang government nga naga-dominar no, ang executive which is the president, ang legislative which is the Senate and the Congress and the judicial Bong Berlin. So ang sa legislative Bong Berlin, both are Democrats. Ang sa executive Bong Berlin, Democrats man. Correct. Kaya ang sa judiciary naman yang ang sa Supreme Court, do bawi jutay no kay anong kabilog ang conservative kag anom ang liberal, tatlo ang liberal. So ang motilingon abansi gid kon Bong Berlin. So buong sa current administration Bong Berlin abansi ang liberals Bong Berlin. Pero gina-predict nga buwas nga eleksyon magakambyo ini Bong Berlin. Oo. Inabi naton si Madinay nga pwerte man ang politika dira sa inyo mo no. Dira sa Estados Unidos. Abi ta lang yan ay kun pwerte man ang do ka professional. Although professional gid jaya ang inyong mga officials, but sa mga measures, sa mga bills, dako gyapon ang porsyento kag ang factor ang kondin kaya nga partido. Yes, Bong Berlin, kadako gid may personal level Bong Berlin, so na pag-abot ko wala nang kabalo idol kung sino ang nagadalagan kapin pang Bong Berlin to siyang gwapo, siyang nami makambal, pero kung magtugay ka na Bong Berlin ang policy government kapin pa kung kung naga-practice ka sa imong faith Bong Berlin, pro-constitution ka. Ako Bong Berlin, pro-life ako. So hindi ko makambal kung sinong butuon, mabalaan mo na in my read my lips Bong Berlin, no? Pro-life ako, kag pro-God. So makita Bong Berlin ang policy ba Bong Berlin, like ang abortion ni Bong Berlin, no? Ang policy, may mga policy ng government ka Bong Berlin nga pwede tayo madibatihan, no? Pwede tayo madibatihan kaya ang sa policy pero kung sanctity of life, no, ang religious liberty, hindi na pwede Bong Berlin para sa ako, hindi na pwede mabadibatihan ang Diyos gid Bong Berlin, ang life gid Bong Berlin. So depende Bong Berlin, no. Diri kami sa Texas, red state kami, pero hindi nagdadaog ang Republican. Kung ang mga New York naman kag mga California Bong Berlin, biskan Pilipino Bong Berlin kag practicing faith man sila Bong Berlin, nagaka-influence man sila sang ila state Bong Berlin like California, Hollywood Bong Berlin. So
wala diya sa mga nagadaog nga Republican bung Berlin or nga conservative, liberal na datanan. Ang New York naman mo Berlin, no? Biskan Pilipino kato kadamo man gyapon naga-vote man sang ila man yang liberal man bung Berlin ko. Kami diri sa Texas, red state kami or Republican, ang red mo colors ang Republican bung Berlin, red mo ang colors ang Correct. Demokrasya, blue naman bung Berlin. So amo na depende bung Berlin sa ano no sa location, sa geographical location mo bung Berlin. Oo. Makita mo ang mapa sa United States, no? Ang bidog nga mapa sa United States. Ang sa tunga dira bung Berlin, kalabanan conservative na no, mga Republican tagang sa mga periphery or sa mga guwa-guwa na bung Berlin, ang palibot. Amo na yung mga liberal bung Berlin. Okay. Sige. So, bantayan na nato na kaya tomorrow, may baluan na ni siya. Siguro mga gabi oras so dari sa amon na sa Pilipinas. Pero so ginakalang kagan ginigalayan no kung ano nga party ang magadominate sa both chamber abis ang Congress. Yes, bung Berlin kadako gid no, ginakalang kagan gid ginabantayan gid bung Berlin kay amo ining ma-define sang 2 years from now sang president kung sino mangin ang ayan nga presidente bung Berlin amo ni maga-define sa ang ano sa ang midterm election bung Berlin. Kaya balik ka lang jutay bung Berlin, kung sa presidential election, compare ko dira sa aton bung Berlin, nagasugod pa lang yung election niya ang Alaska, ang New York, naga-close na to sila ya, ang mga New Jersey na, ang mga Florida, ang Georgia, naga-close na to sila ya, ang Alaska, ang mga California, Oregon, Seattle, Washington, bung Berlin, nagasugod pa lang, naga-concede na bung Berlin ang iban nga kandidato, kaya piperde na sila makita na ila bung Berlin, ang kadasig bung Berlin, no? 4 hours before mag-close ang eleksyon niya sa ila bung Berlin, may nag-concede na yung mga kandidato bung Berlin. So amo na kadakuon sang Amerika, kag amo na ka-sport bung Berlin, biguhay gyapon tanan. Ako kung sinong presidente nga nagapungko, that is my president bung Berlin. I have to defend it, I have to rally behind him bung Berlin, whoever he is. Ang Alaska, sir, ano ganin sila, sir? 16 hours nga late sa Pilipinas. I think bung Berlin, solo sobra pa dira kay diri late sila sa amon 5 to 6 hours bung Berlin. So I think 17 to 18 16 hours bung Berlin. Okay. Yes, bung Sir Berlin. Noor, thank you gid sir ha. I'm sure aling ka pa sa trabaho, but thank you so much sa pag-share nimo diri sa amon sang eleksyon na dira sa Estados Unidos. Sa liwat mayong aga sir alin diri sa amon sa Pilipinas. Congratulations Houston Astros for winning the 2020 World Series Major Baseball. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, this is Noor Morana from Houston, Texas. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay mo korespondent Noor Morana. Kaya nakaboto na to sila. Kung basawan lang natin, may ban mga Pilipino, mga Republican, gimana nga gilang suportahan because that is more conservative. Or conservative, kay kung Democrat ka daw, tinagang conservative, no? So, pula nga pula. Ako na yung nakadress ko, pero hindi ko na Republican, ganari ka tanis Pilipinas mo. Anyway, atibantayan na natin. So, sa mga Republicans, batuno nila kung anong resulta sa eleksyon. Hindi sila mangina pareho kay Donald Trump nga daw ay gito yung nakabaton kung may nakakonsid hasta subong. Speaking sang luwas sang pungsod na ginabantayan naman, again, thank you gada kaya Sir Noor Morana, dako ni abi ang dako ni nga factor sa sining mga policies ni US President Joe Biden. Kaga sino bala nagakaangay nga may masunod nga presidente kay man delikado na siya mo kung ang sa executive Democrat ang Senado nila dominated man sa mga Democrats, ang lower house or Kamara bala House of Representatives so dominated man sa mga Democrats nga kapartido or partido sang subong nagapungko nga presidente sang Estados Unidos, wala na, hindi na mabalanse. So at least kung dominated tani sang Republicans ang Kamara, daw may medyo nagapuro pit-al pa sa mga actions o mga tikang mga bills rather ang gusto man niyang ipasar sa presidente. Sige, 10 minutos sa banwa na bilyan natin sa ngalasa diya sa agad. Dari katadanay speaking sa Estados Unidos, sa speaking sa luwas nga pungsod ba teko na nagahugyaw bando subong ang Texas sa kadalagan nila sa World Series sa baseball banwa na ginapreparahan man naton ang FIFA World Cup
sa patag naman ni sang football. Subong nga aga, ga-feature nato ng France National Football Team, isa sa 32. Kanang nga team nga magpasundayag sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Kung World Cup ang paghahambalan mga kabombo, isa sa mga nangin kampiyon nga team, amo ni ang pungsod France, ang France National Football Team nga may famous nga hayo nga Le Bleu o kon The Blues. Ang national team sa mga French, nangin kampiyon na sila sa FIFA World Cup makaduhagid ka beses sa atong tuig 1978 kag tuig 2018. Grabe no, 10 years maginulat nila. Rason nga makabig sila nga defending champion to beat sa FIFA World Cup sa Qatar. Kaya nabaluan na to na this is a quadrennial event, kada 4 ka tuig ginapatigayon. So meaning ang defending champion subong amo ni ang team sa nga Fransya. Kaya ginabantayan na nato ng FIFA World Cup sa Nobyembre 28, 12 Disyembre 18 subong nga tuig. Isa sa mga nanging famous nga footballers nagikan sa Team France, amo si Zinedine Zidane nga nanging FIFA World Player of the Year sa adtong 1998, year 2000 kag 2003 sang active pa siya sa iyang senior career sa football club nga Juventus nga nakabase sa Italy kag Real Madrid sang Spain. Sa karon si Zinedine Zidane, retired na siya bilang player apang naging manager sang Real Madrid. Siya ang tumandok sang Marseille, France. Ginakabig bilang one of the greatest players of all time. Ang defending champion ng France, yara karon nalakip sa Group D sa ginaulat naton nga 2022 FIFA World Cup upod sa team sang Australia, Denmark kag Tunisia. Amangin first match sang France natalana sa maabot nga Nobyembre 22. Maging kasumpong sini sa match 5 among Australia nga wala pa nakaagi kampiyon. Pagasundan nini sang pila ka sang ilang pagkigsumpong batok sa Denmark sa match 23 sa November 26 kag sa match 38 batok sa Tunisia sa Nobyembre 30 subong nga tuig. Sa subong ang 26 player squads nga Le Bleu pagapamunuan sa ngila head coach nga si Didier Deschamps. Ang ilang nga captain nga si Hugo Lloris. Ang duag sang team among blue, white kag red nga may simbolo sang Gallic cock kag nagapanoktoro ok nga sulog nga manok mga kabombo. Nga mo naman ang official or national symbol sang pungsod France. Grabe no, kung tibantayan na nato na kung maripansahan sang France National Football Team ang ilang sining titulo bilang champion sa FIFA World Cup o kung maagaw naman sa iban nga mga pungsod. Siya naman ito sa banwa na bilin nantas ang kalas sa Diasaga dali lang gid lilion nato na danay ang sitwasyon dira sa may BCGC kay nagtelepon naman sa bungaga. Ang ini mga driver sa bala sa mga traditional jeepney nga wala sang prangkisa para nga makadayalogo sa mga opisyales ang ato na saning syudad. Direkta dira sa area, kamusta dira Bombo Carla May Defensor. Come in. Yes, Bombo Arlene, susubong nga aga, nagkapatigayon sa pagtililipon 3 among operators and then the mga representative man LTO, no? Diri subong sa Bacolod City Government Center, Bombo Arlene. So, yari diri ang Bacolod City Administrator, Attorney Pacific Limboyan Magari III, Vice Mayor Elsin Familiaran, Sir Renato Novero, LTO, Chief sa LTO Bacolod, Bombo Arlene, spokesperson niya si Attorney Bong Dilag, kagati yari madirino si Police Major J.E.Va, and then yes, Bombo Arlene. Ano nga mga ruta nagatilipon da subong? So, no? Mga ruta diri sa syudad ng Bombo Arlene may wala sa prangkisa. Ari diri ang transport group, no? Ang Bibakda at Raston kagang Undok, Bombo Arlene. So, 700 plus ka mga operators ang yari diri. At mga yara sa so operator niyo, wala driver? Ano man? Ara man. No? Yes, operators and drivers ang ari diri sa subong. So, tingnan ang iba niya, doon nga kumpas-kumpas gini sila yahaw?
Amo gyud gani amo morning kay ini subong ginapamatian diri kung ano ginangila sini nga gusto gyud bala. Kag subong amo na diri ang ginadiskusyon na Bombarlin nga ginapay nila kung ano ila sini nga mga concern sa mga drivers konsultan nila kung ano ila sini nga mga concerns and then ginasabat pa nila sila sangyari diri sa atubang man na Bombarlin sila ni Vice pamilyaran sila ni Attorney Bong Dilag Bombarlin. So hindi karon na Bombarlin pa ani ni nato sung summarize also maribong or hindi na discussion diri sa mga drivers, operators, and then ang LTO, and then Pero sino gid ang nag-aatubang sa ila, Bomokar? Yes, sa Bombarlin ang nag-aatubang diri subong sa ila ang City Administrator, Attorney Pacifico Boyet Magari, Vice Mayor LT Pamilyaran, at Sir Renato Novero, ang LTO, Chief ng LTO Bacolod, at spokesperson Attorney Dilag, si Police Major Jose Liba, si Police Colonel Thomas Joseph Martir, Bombarlin. So sinadali subong ang aridiri, kaga sila ang nagapamati, kag hatag man sa advice natin sila nga mga operators and drivers sa Bombarlin, kag mga transport groups nga ari diri subong nga aga Bombarlin. So, ito sige lang anyway, kinamantarong manan nila nga magapalabot ng sangilaman niya nga mga sentimiento. Mayo man ang mga city officials sa nato na kay ginatagan nila dira sang tsansa nga batian man ang pahayag nila and Tagaland Transportation Office. So, we are hoping, Bomokar, nga matagan, hindi man ni abi both sides ang dapat matagan kay ang aton nga syudad magasunod man lang kung ano ginapatuman isang Department of Transportation. So ang dapat ginadiri matagan ang sa side sang transport. Yes, actually na Bombarlin. So amo na di ang rason kung ari na diri sila para mapaathag kahit mapamatian man ang ila sini nga mga concerns sa Bombarlin. So kung ano ni karon ako, ano ni ang final nga resulta sa ila sini nga pagkatililipon diri sa Bacolod City Government Center Bombarlin. Sige, kindly ko na solidate na lang nga Bomokar para karon sa udto. Bomokar, salamat gid. Yes, Bombarlin, nagikan diri ini si Bombo Permit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. So since the world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Maraming salamat kay Bomokar Lamaya, Defensor, Director dara sa BCGC Banwa. Kaya subong meron sa nga discussion between the representatives sa nga tunasan nga syudad, city administrator, araban na dara ang pinuno. Mismo nagbabalik na diri sa Bacolod, sa LTO Bacolod, si Sir Renato Novero. Yaraman na dara ang Bacolod Traffic Authority Office and Bacolod City Police Office. Anyway, taga na pasalamatan man ni nato meron sa nga time mga city officials ta kay gusto man lang nila mabatian man ang gilayang side basi mga ayo man na sila nga kung pwede matagan sila allowance or magaserbe bala nga daw tay man bala ang tunusuning syudad para mapalabot ang ilang hingyo sa Department of Transportation. Anyway, kung nini abi gapatuman gid sa Department of Transportation, that is the program sang aton nga national government. So, hindi ma-supersede sang aton nga syudad kung ano ang policy sang national government. So, magasunod na lang gid kita. For example, sa face mask lang gid. Sa face mask. Kung nagmando ang aton nga presidente, optional na lang ang pagsuksok sang face mask. Bisan outdoor area ikaw. So, hindi pwede nga makapagwaya nga aton nga LGU sang patakaran o kanato ang local chief executive nga mandated gyapon, kundi no need na ang ining pagpagwa sa executive order sang local chief executive about sa face mask, kundi nga pagasundo na naton ang ining national policy regarding sa face mask. Kaya kita diri sa dalo masunod man lang kita. Anyway, ito kung ginahingyo sila dara nga gusto nila mapalabot sa aton mga city officials sa national government kag mamanamatan matanaya bisan aton nga mga officials maayo man. However, gidalaw man ni naton nga mangin open-minded kita tanan. Mangin open-minded kita tanan kay di sa tanan nga tion kitang pamatian. Mayara kita sang gobyerno nga mo ni nagapadalagan sa aton, mayara kita mga pagsulundan. Hindi pwedeng wala kita sa mga layi. Wala kita sa ginalantaw tabala nga mo ni basihan sa mga buta nga ginahimo. Kay karon ka pinagusto na lang kita da mga kasapatan kita sa kalasangan. Nga wala sang laws and rules para sa ila. Anyway, pero gani sang cellphone na bala.
Classic example ang gani cellphone, Bombo Harold. Sang una, kakipad-kipad kita nga cellphone. Di ba la? Makabakal ka sang una, sang dikipad nga cellphone, susperte ng kalipay mo. Asa nga nagwa na tong do medyo, may pagka-analog pa man siya. Pero, matandog na naton sa screen. Di ba? Matouch-touch na siya mo. Sa nagwa tong una nga touchscreen, Bombo Harold, wagid ko to ya gana, ya magagamit. Kaya nga, siling ko, budlay na ya kagumbasay mo imo nga kamot imo tudlo hindi mo siya magamit. However, sometimes nagadugay na naka-adjust naman kita. So subong amo na silingan nila nga magamit ka sa mga sandikipan. Bisan ibilin mo sa motor ang snatcher hindi na magsapak. No? O doon na may dikipan mo pero hindi na ya analog, no? Doon may color na ya gawa. Amo lang gid na siya. Sang una nga cellphone kadalagko ginabala na sa bakal kita sang sang SIM card ginabakal ta pa ng load mo nga tagdugay gid bala so matipid ka gina kada text message mo dapat kompleto nag-evolve ang panahon. So dapat ma-adapt siya naton and maka-adjust man kita dera. Nga hindi man sa mentras tanto ti amo lang ng aton pangginawi ngay isang telegrama. Sang una telegrama kita, daso nagtelepono, daso nag-cellphone. So, Bombo Jazz, duway na gani gawa ginasapak ang mga text messages ni balayang pagpadala mo sang mensahe kay may messenger na. Abot pagkatapos ang messenger, ano naman no? Basta kung ara ng tawag sa sulod sa gato ng cellphone, naman sa nila, basta uli, ang cellphone may ref na kono. Kaya naga-evolve ang teknolohiya ang aton sining panahon. So, kung ang concern man nila dira sa mga yara sa transport nga nag-cooperate sa mga traditional jeepney, hindi sila maka-afford kabay pang anyway, hindi man gidabi siling ginapabayaan sila sa gobyerno Kaya kung maka-form na sang kooperatiba ang mga operators sa ngani, pwede gid sila makautang sa bangko. But we're hoping siguro ma-open gani sa ato na gobyerno to all brands siguro sa mga cars para makapili sila na dara regardless kung ano nga brand sang salakyan ang magamit nila for this mini urban bus na ni siya importante ang makina niya is Euro 4 compliant kay ang ginahingabo lang na dere nga safe para sa aton nga palibot kag why siya nagapalala gid sang pollution. Ang importante bakod no? Kay kita pakabakod man kita pakabakod kita sa tanan nga mga pagpanghangkat nga ginaagyanta. So importante ni bawi man ang loan nila kag bakod. Hindi nga susmera naman niya unit ka do papel lang ka do huypon la bala sa dalan do matumba kag do ka dali lang maguba. Sige, tibantayan na nato ng mga development dira sa BCGC sining dialogo sa mga aga with the members alina sa may transport sector. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 47 days sa lang ban manabilin nanta sang adlaw sang Pasko. 47 days to go before Christmas. Kolabos ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Uto. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na katabwas sa mo man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo
sang kabuhi. Wala. Tulog ka man ninyo, oh. Alin man? Ara, oh. Ara ka karabit nga mga lungon sa kilid sang kuweba. Hala, amoy nang style sang ila paglubong? Ginapakabit? Ara ka, ang ako nga kamera. Magkuha ko sa mga pictures. Ako man Daw ano kadugay nga nagakabit ang mga lungon nga ina diri? Malawig na. Mga ginatos ka tuig na. Wow! Ay, gusto ko nga makahikap man lang sa mga lungon nga ina. Ano? Dali ka mo. Mapalapit kita dito. Tulukan ninyong isa kalungon nga ina, oh. Hala? Sunog ang taklob sa isa kalungon? Ay, ahay. Makaluluoy man. Daw ginhungod gin uklab ang lungon nga ina, no? Tapos gingatong sang konselo nga mga turista. Kag ang lawas sang lungon, ginhalid lang sa kilid sang kuweba. Hala? Tulukan ninyo, oh. Nagalinapta lang sa duta ang mga tulan sa mga patay nga nagapanag-iya sang lungon. Kag may mga basiyo pa sang ilim nun sa palibot. Subong man, mga latas ang mga dilatas nga natuktukan na. Guys, may gusto lang ako nga ipahanamdum sa inyo. Arina, Daniela? Wala ka mo sang kuhaon o kung buhaton. Kuning magkuha lang sang pictures, kag wala ka mo sang ibilin, kuning inyo lang ang mga footprints. Ate, okay. Madali lang ha. Kay mahalad ako sang pangamuyo para sa ila. Mataas ang respeto namon sa amon mga katigulangan. Kag nalipay kami ng mga tumandok. Nga ginadayaw sang kasubong ninyo, nga mga tagagwa, ang kultura namon. Apang nagabatsyag man kami sang kasubo, kung sobra na ang pagpangilabot na ginabuhat ninyo. Gani, hindi na ako matingala kung magpakita siya sa inyo. Kung hindi sa haya, o kung malubong, sunod sa tradisyon sang amon partidos. Nagamalasakit ang mabilin nga pamilya. Nagabalik naman ang kalag. Kung hindi makatabok sang matawhay, padulong sa piha ka kinabuhi. Kadagakatabo lang ina. Kung nasunod ang amon tradisyon, bahin sa kamatayon. Ang mga pangamuyo, ang paghalad sang matinlo nga mga sapat, kag ang pagpabilin nga matinlo sang ilalulubngan. Ay, amo gali. Kung namati lang puntani si Alili kay Daniela, wala na tabo ang tanan sini nga si Mana. Kung tani, wala na lang niya gininteresan ang mga tulan sa mga minatay diri. Okay na kung tani mga bags bilang souvenir. Grabe na ganing experience sa makakadto lang diri eh. Pero ang kuhaon ang ila mga tulan, lain na inaya nga istorya. Nabalik na mga tulan nga ginpanguha ni Alili. Anong masunod nato nga buhaton? Ang manghalad sang pangamuyo kapag kaon para sa kalag sa mga patay. Nagaihaw na sa bungsang baboy sa balay. Pero nga kinahanglan pa nga buhaton nato ina. Para mapakita sa kalag nga nagapakita sa inyo ang inyo lubos nga paghinulsol sa ginbuhat ninyo nga paghilabot sa mga tulan sini. Kagang lalaki nga ginasiling ninyo nga nagapakita sa inyo. Kaliwat siya sa mga manggaranon, kag poderoso nga mga tao sang nagakabuhi pa ini. Nagaplano na kami nga ipasaylo sa patio sang banwa nga ini ang iya mga tulan.
para malikawan nga interesahan naman sang kung sino na makabisita diri. Dali na. Dito kita madiretso sa balay. Kagkabay pa nga, mag-ayon ang abya ninyo. Katemprano pa gani sini. Apang doon naputos na sang tunog ang palibot. Ara sa unahan sila ni Tianda, kag ang grupo. Kag-ari ako sa uli. Hala. May hangin nga hinali lang nga nagdapya. Padulong sa likod ko. Babalikid ko, be. Hala. Wala na ang mga lungon nga nagakabit sa kilid sang kuweba. Imposible, ina. Hindi. Pasi kung natabunan ng sang tunog. Mapadayon ako sa paglakat, Tianda. Hoy, nga kadugay sa imo yung magsunod, haw? Ba? Nakabati ka mo? May tingog sa babae nga nagahibi? Kag dito nagahalin sa kabatuhan sa idalom? Hala, tulukan ninyo, ho? Kag may babae nga nagapungko sa may bato, kag nagahibi siya. Diyos ko! Siling? Now! Paano siya nakalambot, dira? Ato siya sa ospital, ha? Kag badayon pa siya nga ginabulong. Kag wala siya sa pangalibutan. Ginakasubo ko sa pagsiling. Isa lang ang buhat silingon sina. Regan? Ano ang... Kaupod na siya sa mga kalag nga ari diri. Ano? Nagbiya na siya sa iya dutanon nga lawas. Ay! Ano? Hindi! No! No! Ling! sa abyan niyo. Do hindi ako makapati. Nga tungod sa kainosente ni Ling, madula siya sang dalayon. Bisan ako. Do hindi pa ako makamove on. Siya ang rason. Kung nga nagbalik kita sa duog na ini. Siya ang rason. Kung nga sa pihak sang kabudlay. Ginantos naton. Agod nga maumpawan lang siya. Apag napaslawan kita. Naulihin kita sa jutay. Mabalik kita nga mapaslawan. Idulong namon kamo sa dulunan. Salamat, Daniela. Dali na. Malakat kita, Guy. Sa di kita madiritso? Mapauli na lang anay kita sa tagsa naton ka panimalay. Gusto ko kuntani nga magdiretso kita sa ila ni Ling. Apang do hindi ko pagid kaya. Kung mo sina, pahibala lang ninyo ako kung saan ako mo mabisita sa ila. Kaya pahibala ko man si tita. Kaya kuya, matapos ko mga mapangdulong, dito ako madiretso sa ila. Nakibalo naman ka mo, nga pagkaisa ko siling, kaya kinahanglan si tita sang bulig ko. Kinahanglan niya ang pag-unong ko subong. Tita, sorry kid. Wala gid kami sang nahimo. Agud nga maluwas si Ling. Sorry kid, tita. Hindi ka mag-sorry.
wala ka mo siyang sala. Ayan, hasta na lang dira ang kabuhi ni Ling. Kagayan, nakita man niya kung ano ang ginhimo ninyo nga pagtinguha, nga maluwas siya sa kapahamakan. Apang walang intugot sa mahal nga Diyos. Kagayan, may plano siya para sa akon anak. Tita, nasa hindi ako makapati nga wala ng amiga namon. Tuman kahinali sang iya kamatayon, tita. Buwas, lubong na ni Alili. Kag hindi ako makahibalo kun bala. Ipabalon ko sa iya ang souvenir nga ginhatag niya sa akon. Ay, kinasubuan ako. Tagsa nga makita ko ina. Apang ginapamensar ko man nga amo inang kabangtanan kung nga nga nagtula siya sa amon. Kabuhi niyang kabaylo sa mga souvenir nga ina. Nga ginpanghatag niya sa amon nga mga abya niya. Ay, bahala na. Nakadesisyon na ako. Taguon ko na lang ang amo nga bag. Halungan ko ini. Tubtubuhi. Tungod na punan sang misteryo sang kasaysayan sini. Ling, mientras buhi ako, hindi ko pagkalimtan nga nakaangkon ako sang isa kaabyan nga kasubong mo. Hindi kitling. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka
pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kung mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit,
kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Makita ko sa tubang sang espehong kaugalingon ko. Wala ko sang bayo nga ginasuksok. Kag makita kong cellulites ko nga nagasugod na sa ako nawong. Samtang si Star. Kanami sang korte sang lawas niya. Kagang weakness ni Paulo. Among manami nga kurba sang lawas ang isa ka babaye. Kag sa lawas ko subong. Wala sang makasiling nga sexy ako. Tungod sang bilbil. Kagun padayon ko nga pabayaan ang lawas ko. Sigurado nga madulaan na sang gana si Paulo sa akon. Masuksok ako sang bayo ah. Tawgan ko dayon si Esther. Pwede mo bala ako nga maupdan sa doktor? Oh, nga aman. Ay, Kwan. Mapareseta ako sa iya sang diet pills ah. Oh, ano? Sigurado ka na? Oo. Sigurado, kag desidido na gid ako no.
Imnon mo lang ini kada aga. Mahimo mo ini nga mainom with or without food. Tandaan mo ha. Never take 2 pills in one day. Ha? May nga, Dok. Anong matabo sa akon kung buhaton ko, ina? Well, mangin madasig ang pagniwang mo. No. Nagalahog lang ako. Pero ang mangin epekto kung dublihon mo ang pag-inom, amo nga magalingin ang ulo mo. Pero mapasalig ko sa imo. Maayo ang bulong ay na. Epektibo gid. Si Esther, siyang makapamatuod sina sa imo. Ginauyatan ko ng diet pill. Kung ibutan ko ini sa akon baba, kag padalundunan sang tubig, kag natulon ko, mangin opisyal man, nga gintulon kong akon ginhambal sa to. Ang tao, hindi dapat nga mangin obsessed kung ano ang mangin dagway nila. Beauty is just skin deep. Ang batasan gihapon sang tao ang pinakaimportante sa tanan. Ay, hindi ko dapat ini nga buhaton. Apang hindi man ako gusto nga madula si Paulo sa akon. Nga among posible nga matabo kung pabayaan ko nga maghabok ang lawas ko. Bahala na. Imnon ko na lang ini. Ibutang ko ini sa baba ko. Ara, karon, mainom ako sang tubig. Ay, hindi ko na lang pagpadayuno na. Iluad ko na lang ini. Wala na. Ara na siya sa akong tutunlan. Kag ginabudlahin na akong magpagwa sa iya. Imlan ko na lang sang tubig, ah. Wala, hindi madala. Nagbalabag lang siya sa tutunlan ko. Hindi, nabuyan kong baso kag nabuka agad. Hala, kinapudlay na ako magkinawa. Gusto ko nga magsinggit. Tapang hindi ko mahimo. Iluton kang akong liog. Hindi gid madala. Kinapudlayan ako magkinawa. Mako ako diri sa kwarto. Diyos ko, doon ang kapalan dulom ng panulok ko. Naggaluluhod na ko sa payon. Apang hindi ko ginapagawa ang pil. Tiffany! May nabatian ako nga tingog. Ano na to po? Ay, hindi! Nadulaon siya sa pangalibutan! Mangayo ako sang bulig! Daluon ko siya sa ospital!
Hi. Si Paulo. Kamusta ng pamatsyag mo? Maayo na. Nakita ko ang pills. Though hindi man nato tama kadako nga mabaragid sa tutunlan mo. May dala abi nga guilt mo. Amo ina nga nagbara. Kay balo ka man. Nga kontra ko ang mga amo sina nga pills. Tapos, mainluman ng gali ako. Hindi na lang naton inapaghambalan nga galing nga ari ka na. Next year ka pa dapat nga magbalik, hindi pala. Nagdesisyon ako nga mapauli na ng dayon. Ay, ingaaw. Nakumbinsi ko ng kaugalingon ko nga unfair para sa imong ginbuhat ko. Kay balo ako nga nagapanghimon ka kay Star. Pero nagupod gihapon ako sa iya. Bisan isiling naton nga hindi gid man lang kami nga duha magkaupod. Kag okay lang ang tanan kung kaupod ka man dito. Kapang nagpabilin ka diri. Kagustuhan gid man ang pag-abot ko. Tungod nakabato na ako dayon sang tawag kay Lala. Insugiran niya ako sa natabo sa imo. Abiganin niya kung ato pa ako sa Cebu eh. Gani nga, diri na ako nagdiretso sa ospital. Wala ka ginpunggan ni Star? Ginpunggan? Nagibi pa gani siya mo. Kapang wala ko sang labot sa iya. Ikaw ang arasaw na una ko. Paulo, makahuluya ang ginbuhat mo. Nga ba lang ang ginhimo mo ato? Kuan api. Nahadlok api ako nga maagaw kaniya sa akon. Love, hindi niya ako maagaw sa imo. Amoy nang ginpangako ko, hindi bala? Buhaton niyang tanan para nga maagaw kaniya sa akon. Kagbuhaton ko man ang tanan para nga hindi niya ako maagaw sa imo. Gusto ko nga magpakasal na kita. Kaya kung kasado na kita, hindi na niya kita maistorbo pa. Hindi niya kita mahimong agamhon. Ang iya mga ginikanan, kag ang mga ginikanan ko, among matabog sa iya palayo sa akon. Inakonsinti siya subong sa mga ginikanan niya. Kahit hindi pa kita kasado mo. Apanglay na nga sugilanon kung kasal na kita. Kung mahimo lang gani nga kaslon kita diri sa ospital eh. Para nga pagwa mo diri, madiretson lang kita dayon sa paghanimon. Kung joke lang ina, wala akong malipay no. Aba, wala ko nagalahog. Pero, maakig si mami mo. Kung magsukob kita sang tuig ni manong mo. Hindi na madayon ang kasal ni Manong kag sang girlfriend niya. Hindi na madayon subong hatuig. Ano? Nga Nag-ilop ang utod nga babae sang nobyan niya eh. Nagabusong na ini. Kani, wala sila sang mahimo. Kundi nga ipakasal ang duha. Nagapati man ang ginikanan sang GF ni Manong nga malain magsukob sa isa ka tuig ang kasal. Gani, sa madason na lang nga tuig sila mapakasal. Gani, mahimo na kita nga magpakasal subong nga tuig. Paulo? Gusto mo nga makasal kita diri sa hospital room mo? Ano? Are kita sa 10th floor. Kag mamarcha ka halin sa ground floor, takad to diri sa kwarto ngayon eh. Bisan pila lang ka pound siguro, mabuhinan ng katambok sa lawas mo. Hikayan! Wala ka pa mag-ayok, mangusi ka na ha? Kasakit na siya mo magpangusi. Pero, love,
Nagalahog lang ako. Basta, gusto ko ya, sa simbahan di kita mapakasal. Pero, asap man. Amo man inang ginapaminser ko. Love, pwede ka request? Sure. Ano inaaw? Hindi ka na mag-inom siyang bisan ano nga diet pills, ha? Kaya ulas ang kaso sa akon kung daw ferry boat ka nakadako. Magpati ka. Bisan ikaw pang pinakadako nga babae sa bilog nga kalibutan. Higugmaon ko gihapon ikaw. Magapabilin ka nga matahong para sa akon. Bisan ano pang imo kadakoon. Promise hindi na. Pero, hindi ka makabalaka Hindi na ako magdako, pareho sang ferry boat. Pwede man ako nga mag-exercise, no? Hindi bala? Promise. Mabalik ang daan ko nga figure. Pero pareho sang ginsiling ko, hindi makapikto sa ako ng kadakoon mo. Never. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Tiffany nga ginpasakop ni Lala kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon Marnie Mungkal. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm at my clearest,
Sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Kung ano man nga sala ang iya nahimo, hindi siya dapat nga silutan sa nga mo sina. Nakahibalo bala kamo kun nga ang ginsilutan siya. Wala sang may nakahibalo. Nakahibalo ako nga close kamo ni Isabel. Amoy na matuod, managasugiray sila sa sikrito. Kag nakahibalo man ako, kung nga ang ginsilutan siya. Kag nga agin silutan siya? Nadakpan sila ni Daddy. Ano? Ano nga nadakpan? Party ini sa isa ka lalaki. Hana, gusto na ina. Ano ka? Sino siya, ha? Sino ina nga lalaki? Ambot. Wala akong makakilala sa iya. Ati, usto. Man, pati ikaw, wala man sang nahibalaan. Husto na ina. Kung diin man subong si Isabel, wala sang malain nga natabo sa iya. Kagtapusan ninyong pagkaon ninyo. Hindi maluyag ang inyo amay nga maglaminday kamo sa pagkaon. Kag ikaw naman, Hana, maghanda ka na sa pag-eskwela mo. Oo, Mami. Kung sa tower niya ginpriso si Isabel, daw ano siya kadugay nga magtiner dito? Wala akong makahibalo. Kung mangayo lang kuntani isang pasaylo si Isabel, hindi siya pagsilutan sang iya amay. Ako? Pakamayuhon ko ba nga mapatay sang sa magpangayo sang pasaylo kay Daddy? Inaya ko na akong pamangkuton, ha? Man amo nang maayo para sa iya. Hindi ka maghambal nga daw sa estupido. Siya lang ang may guts nga makahambal sang bisan ano sa aton amay. Kag isa pa, sino ang wala kaluoy nga nagbuhat sina sa isa ka tawo nga nahadlok sa Dios? Kita tanan nakaagom sang silot kay Daddy. Siya pa nga may sala? Naisa ka lang naton. Kay balogi ko sina iya. Oh? Kag nga mahisa ko sa iya. Kay man, bilib si Daddy kay Isabel. Kag walay na nakatublag sa amo ni Iman. Kay man palangga namon si Isabel. Samtang ikaw ya. Gusto mo lang yang mangin gwapo sa panulok ni Daddy? Para ikaw lang permeng matagaan sang pabor? Ay sino nagsiling sina? Kung sa bagay, nalipay ako nga si Isabel ang ginabantayan ni Daddy.
Kay man, hindi siya makabantay sa akon sa tanan nga oras. Kuna mo, nagakinanglan gali nga ikaw ang bantayan ni Daddy eh. Gali? Gusto mo nga makahibalo? Nga may ginahimo ako nga hindi gusto ni Daddy? Gani i-report mo ako sa iya? Kag nagapaabot ka bala? Nga padyaan ka niya? Hana, gusto na ina. Hindi na ninyo pagdugangin kagamo sa kalalangan sa pagbaisay ninyo nga ina nga duha. Ay, Eman, hindi ako nagsugod sini. Si Ras ang naguna. Husto na inahana. Si Isabel pa lang ang nasilutan. Kagbasi kun sa madason, kita naman. Ay, salamat. Maayo kay naglakat na sila. Nahadlok sila sa ila, amay. Hoy, ikaw! Sa din na ng ama mo. Ay, sir! Ikaw gali? Ay! O hindi! Ang figure rin! Nahulog! Nakasangit gali sa akon bayo! O hindi! Anay ka, paluton ko ini! Ay, salamat! Wala mabuka! Ay, ibalik ko na ini sa iyan na hamtangan. Sir, sorry gid ha. Wala ko paghungda. Ano ka bungol? Ginapamangkot ko ikaw kung sa diinan ng ama mo. Ay, ang imo asawa, sir? Nagapangita man to gani sa imo. Pero si Hana nag-eskwela na. Kagang imo mga anak nga lalaki naglakat naman sa ila mga obra. Ala, himusa ng kinalaan niya ini. Oo, sir. Patria? Uy, anong natabo sa imo? Oy, ikaw, din kaya maghalin? Dapat kung tani ato kasagwa, kag nagapanghimo sang kinanan dito? Patria, gintawag ko siya para nga buligan ako diri sa kusina. Ano pang ginahulat mo? Kadtuin na tong kinanan sagwa, kag panghimusa na ato. Oo nang, magwa na ako. Ay, ikaw, Chipcock, pasensya ka na ha? Ano, abi kay ginanirbiyos gihapon ako? Akig ang aton amo? Kag wala gid ako maghuna-huna nga, mahambalan niya ako didto. Ay, anay ka, kay may kwaon na ako sa kabinet. Uy, ano ina? Bino ina Gintago ko ini. Para ini sa akon ginaluto. Ani ka, ang baso. Are, tigisan ko ikaw ha. Ara ang imo. Kagari man ang akon, anay ka. Are na. Dos. Oo. Pero anay ka bala? Para sa ano ini? Para sa aton nga duha. May ara pa? Wala na, naubos mo na. Amo gali? Sa dason naman ha? Sige.
Masulod ko anay sa akon hulot Mailis lang ko. Pero mabalik man ko dayon Maghalong ka ha, basi ko matumba ka. Hindi Ay, nahubogit siya ho. Ay, pero salamat. Kaya naglakat na si Sir Leonardo. Ay, paano ko gani man? Lah, nga nalipat ako. Ay, tuntang ulo ni ay. Ubog ko guro ay. Pero anay kabala. Nagsulod ni ako diri. Kay may kuhaon ako. Ay, nakaibalon ako. Nadumduman ko na. Ang karton gali isang sapatos na ginatago ko. Anay kabala. Ay, labuton ko sa ibabaw sa gahakon tukador. Ay, ari na. Ari na ang karton sang sapatos. Nakuha ko na. Pero, anong buhaton ko diri man? Ay, nano man. Nalipat gid ako kung anong buhaton ko. Ay, husto! Ay, nadumduman ko na. Nadumduman ko na gali. Matanaw ako sang unod sang karton nga ini. Anay kabala kay buksan ko ining karton. Ara na. Kuhaon ko ining napintal ko sa laragway sang karton nga ini Uy, katahom sini nga laragway. Laragway sang isa ka maanyag nga babayi. Nagaedad pala siya sang 16 anyos. May malaba nga buhok. May mata nga matahom. Kag daw mata sang isa ka anghel. Uy, ako ini. Kag badugay na ato. Apang dosang sanulang. Inosente pa ako. Kag madali papatihon. Kag may amo ako. Nga wala na makakilala sa akon. Kintugtan ko ang akon kasing-kasing. Nga mangibabaw sa akon kaisipan. Kag sa kanugayon, nagbata ako sang isa ka babayi. Isa ka matahom nga bata nga babayi. O Diyos ko, nga ang gintugtan mo nga matabo ini sa akon. Hasta subong, nagasakit kinang akon buot sa natabo nga ato. Hindi ako makaangkon sa iya. Tungod hindi sila maluyag. Nga akoon ko ang bata nga ato. Ginpangitaan niya ako sang lain nga trabaho. Sa lain nga balay. Kag subong, nagsunod ako sa ila luyag.
Agud lang nga makita ko ang nagakatabo sa akon anak. Uy, kung tani, baka angkon lang ako sang kaisog sang buot. Apang nagaisahanon lang ako. Oh, anak ko. Kung tani, hindi mo lang maagyan nga mag-isahanon, perbe. Tugod ka budlay. Kag hasta subong. Nagaisahanon gihapon ako. Ibuson ko na lang ang karton nga ini. Kag magwa ako. Na daw sa wala lang sang may natabo. Apang kinahanglan. Wala sang may makahibalo. Sang ginatago ko nga kasakit sa akon dughan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batinwan Navarro. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares